adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutan sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imusugo kag may kinaugali nga nasa Bombo Radio Bacolod. #1 Paradyo Bombo. Philippine Standard Time, 14 minutos ang nakalipas sa takna nga alas 3 sang hapon. Maayong hapon Pilipinas, syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag sa Bugos kalibutan nga sarang malabutan sang ato na programa. Welcome siliwat sa aton diri nga pagapangalagad. Ako ang inyong mangin kaupod, Bombo Yanizil Minardo, para sa pagpangalagad sa programa kung diin damo kita may matunan para maamligan sang maayo ang aton panghuna-huna, balatsyagon kag kalawasan ang Dr. Bombo. Tune in na sa 630 kHz of frequency sang inyo mga radyo kag ini sarang man matanaw sa Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod kag streaming man sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. So para updated kamo sa mga mainit nga mga balita kag makalilingaw nga drama, magtan-aw kamo diri no o kana mag-live, like, share, and subscribe sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. So, subong nga hapon ang mga kabombo, no? Isa naman katupik ko ang aton nga pagadiskusyonan o kon pagatalakayon kung sa diin mas maintindihan pagin naton ini tungod kita may kaupod nga isa ka eksperto. So, subong nga hapon, no? Bag-o kita sini magpadayon sa aton nga
topiko nga pagadiskusyonan. So February 27 na subong no. Isa na lang gid ka adlaw ka magtakop na ang bulan sang Pebrero. So kabay pa nga mangin maayo sini ang panugod sang bulan sang Marso. Mga kabombo, kamusta dira ang inyong adlaw? Kamusta sini ang inyong buhay-buhay o kana pagpangabuhi dira? So laban lang kita gapon no sa pihak mandri sa nga away sa nga Ukraine kag Russia. So ipangamuyo ginaton sini ang sabahin man sa nga Ukraine. So pray for Ukraine mga kabombo. Subong mga kabombo, hindi na natin ang pagpadugayon pa. Ipakilala naton ini ang aton nga mangin kaupon. No? Isa ka maanyag. No? Isa ini siya ka nagraduar sa Iloilo Doctors College sang tuig 2015. Kag currently Secretary of Philippine Dental Association Bacolod City Chapter and a clinical instructor at Iloilo Doctors College. No? Isa man ka College of Dentistry. No? So, liwat. Isa siya ka clinical instructor at Iloilo Doctors College, College of Dentistry, and maintains an active practice here in Bacolod and Iloilo with a special focus in orthodontics and oral surgery. So, sana all good dyan, no? So, mga kabombo, let us welcome ang isa ka maanyag nga doktora, si Dr. Rhea Juliet Chavez, mga kabombo. So, Doc Rhea Chavez, maayong hapon. Kamusta ang aton sininga Domingo, Doc? Mayong hapon dira Dr. Bombo Lanino. So mayong hapon sa tanan nga nagapamati sa aton radyo. Yes, so sa subong Doc nga Domingo o kana sini nga hapon ato na pagatalakayon sini ang imo ginapreparan nga ipakigbahin sa aton sini nga mga tumalanaw kaga taga palamati. So Doc, bag-o kita magasugod gid sino sa nga proper discussion. So ano ini ang imo nga napreparar o kan ang topiko nga aton pagadiskusyonan subong nga hapon? So, mayong hapon sa tanan, no? Sa liwat, ako gali si Dr. Rhea Juliet Chavez. Ang aton nga topiko sa sini nga hapon, pag-diskusyonan naton ang bottle feeding syndrome. Ini, kung manutar ninyo sa mga bata, pala na mga babies, sa mga infants, mostly kakita na sa ilang ang ngipon, bala, mga bata, nga mahilig bala ang parent nga naginapadide nila ang sa bottle ang ilang bata. And then, makita mo nga after sina nagaitong bala ilang ngipon. So, ang mga bata nga na hindi na sila breastfeed. So, ang tendency is, ang ilang ngipon is more kag mas dasig balang nagakapudpod, kag nagkaguba, compare mo dito sa mga bata nga nagka-breastfeed. Yes. So, parents, ang isa gid na ka responsibility naton nga or kita nga guardians nga responsibility nato na sa mga bata nga after nila dapat dapat pag magtulog sila, di ba, mostly ginapadede sila kay para katulog sila, kay para makapahuway. But then ang iya naman consequence amo na gani maguba ang iyang ngipon, mapudpud ang iyang ngipon. So, may mga ways kita dira nga para malikawan ang amo na nga mga sakit. Kaga Doc, so ipamangkot ko man ni Doc no kung ano ang best age sinisang mga kabataan Doc nga dapat mauntat na sila mag-atiti sa biberon Doc. Okay. So ang best gid nga age maguntat na sila sa DTS mostly dapat 1 year. Dapat wala na sila, dapat gani sa 6 months gina-train na naton ang mga bata mag inom sa sa baso, sa cup kay para malikawan ang mga amuni nga mga masakit kay kung ang mga bata nyo may mga sakit sa ngipon, usually ang mga parents nagaproblema man kay pag nagsakit ang ngipon ka bata, hindi ka katulog, pati ikaw nga parent hindi ka man katulog. Yes. So Doc, hindi gid gali advisable ini ang pagpatiti sa isa ka bata no samtang gapiyong na ni ang mata niya or gakatulog or para lang matulugan siya Doc biskan busog na ni sa Doc. Oo. So, ang isa ka way dara is pwede na naton nga ang ipadede naton sa bata instead sang milk nga formula, pwede na nga water na lang instead sang milk kay para ang sugar bala nga
contain sang amo na nga gatas, hindi dito magpabilin sang ngipon sang bata. Pero kung hindi gid malikawan nga mapadede mo gid ang bata mo sang milk gid iya ginapangita, pwede man na nga after kwaon bala ang dede and then itapuan sang wipes ang iya nga ngipon pagtulog na siya kay para at least makuha bala ang mga remains dito sa sugar sa iya nga ngipon para Yes. malikawan man ang iya nga pagguba sa ngipon. Yes, so Doc, ini gali ang contain bala sa nga mga gatas, especially ni ang sugars, no, which is isagid ini no ka factor nga makapaguba sa unto sang bata, Doc. Oo, yes. Isa gina siya ka-factor lalo na kung ga-overnight nga magstay bala nga hindi ka toothbrush ang yes. bata sa gabi amo gid na ang pinaka peak gid bala nga dra gid maguba ang iya nga ngipon kay ang pagtulog kita wala kita naga-produce sang laway. So ang tendency niya pag wala tayo nagalaway kung gabi so ang sugar dira hindi bala ma-self-cleanse ang aton nga baba. So that's why dira gid ga-occur ang pagguba sa ngipon at night. That's why it's very important gid nga mag-toothbrush gid before magtulog. Kay dira gid nga amo gid ang pinaka-importante nga part sang toothbrushing ang mag-toothbrush before ta magtulog. Yes. So Doc, no, importante gini sa mga kabataan nga kung matubuan na sila sang unto biskan pila lang paniila nga age, Doc, basta matubuan na sila sang unto. So pwede gini sila mag-toothbrush. So pero hinahinay lang ni Doc kag pwede ni Doc nga gamit na sila sang dental floss ini sa mga kabataan pa. Oh yes, of course, pwede gid na sila magamit kay may ara nga mga pagkaon or mga debris bala sang ginakaon ta nga hindi Yes. makuha lang sang toothbrush. So, ang iya guardian o iya nga parents or nakakatanda sa bata nga na dapat responsible man sa pag-alaga man sang iya nga oral health or sang iya man nga oral hygiene. Yes, so Doc, so ano ni Doc ang mga tips, Doc, no? O ang mga ways para malikawan ini, Doc, ang ginahambal naton nga battle of feeding syndrome, Doc? Okay, so ang isagid ka ano ni gani? Isagid ka pinaka best nga way para ma-prevent ang battle feed syndrome is hindi tagid pag amo na gani ang bata pag nag 6 months na i-train tagid nga mag-drink sa cup. And then kung hindi gid ma-train ang bata kag gusto gid magdede, pwede na nga ipidede mo siya before magtulog again atong may tubig lang. Kung hindi kaya sang tubig nga gusto niya gid gatas, i-wipe ang ngipon sang bata. And then isa pa gid ka crucial nga dapat tandaan sang ginikanan once nga ang bata natubuan ng ngipon, responsible man na siya dapat nga dalon na siya sa dentist kay para ma-check sang dentist para magaan siya sang mga treatment like fluoride kay ti kabalo man tang mga bata mahilig sa tamis, mahilig sa mga pagkaon nga mga ano bala mga tamis. So ang sugar amo gid na ang cause sang caries or sang Yes. tooth decay no. So kung may fluoride ma-prevent na sang fluoride ang pagguba sang mga ngipon sang mga bata. So kita nga kung ang parents nakita na nga may ngipon ang bata, pwede nyo gid sa idalon sa dental clinic for fluoridization kay para ma-fluoride ang tooth kag malikawan ang tooth cavity. Yes. So Doc, liwat Doc, no? So kay nagliga na discuss naman isang iban man diri nga dentist sa program. So pila gini gani Doc ang advisable nga PPM ni bala sang ginatawag nga PPM sa fluoride, Doc, para sa mga kabataan, Doc? $1,000 ppm na sa ma'am kag pwede man 1-2 pero depende man na ma'am sa toothpaste nga ginagamit sang bata. Yes. So amo gini Doc, no, ang importansya gid sa nga pag-toothbrush kag importante gid katama especially sa mga kabataan nga gapatubo pa lang sinisang ila mga ginatawag nga primary teeth ni bala, Doc, no? Yes. So Doc, Ay ano to gani liwat ma'am, sorry. yes. So, ano pa gid, Doc, ang iban ni Doc, no, nga mga tips pa gid nga pwede na ma-share, Doc, para malikawan sini kaga ano bala, Doc, kadako sinisang epekto sa mga kabataan kung makaangkon sila sa nga battle of feeding as syndrome, Doc? So
mostly no based on my experience sa mga nanay balang nga nag-visit sa clinic, kalabanan ang mga bata nila nga 1 year old, 2 years old, 3 years old kadto na da kay tungod mapagapot. So ang gina-flash ta sa screen amo na sa ang mga ngipon nga tungod bala kay na ferment or nahulom sa sugar sa amo na ang cause ang decay. So ang isa gid ka best gid nga way is prevent naton gani liwat ang pag bottle feed sa ila, or kung hindi gid malikawan, water na lang ang ibutang sa ila nga dete. Kag kung hindi gid malikawan again, pwede man na nga i-brush, i-train mo gid brush ang bata. Yes. And then ano ni gani mabisit gid bala sa dental clinic kay para makita man, ma-check, ma-diagnose ang dentist ang mga proper man nga kinanglan sang bata, lalo na sa iya oral health. Yes. So, Doc, may inibala ang pagkautos sang bata. So, matambal gali naton ini kung ini cause sang bottle feeding syndrome. So, mahambal ginaton nga hindi ini siya ka sila nga normal. Kundi daw mahambal ta na nga daw may ginatunaan gid siya bala, Doc, kay ti iniya ang cavity is mismo halindri sa sugar which is contain sini sa nga mga gata. So, Doc, mahambal naton bala nga mas prefer o kung mas advisable na lang magpa-breastfeed kaysa magapatete sini sa may biberon, Doc? Yes, of course. Kiti kabalo man ta nga ang breastfeed gidya is the healthiest way. Kag na-notice naman na sa mga kabataan na once na breastfeed sila, mas healthier sila, hindi lang sa oral cavity, sa ila gidya nga general health. So dapat again naka 1,000 days bala ang bata bago sa mauntas ang iyang breastfeed. So mas kung ang parent kaya malang magpadede, mas better gid if ma-breastfeed niya ining mga bata kaysa naman mag-formula or mag-inom lang sa biberon sang milk. Yes, okay. So, Doc, ano ini, Doc, ang imo nga mga pahanugyan, no? Pwede mapahanugyan, labi na gid sa mga ginikanan, Doc, nga nagapatiti, no? Kaga ano, ang na-mentionar mo kagina, Doc, nga overnight sila patiti sa mga kabataan. So, ano ang mahatag mo diri, Doc, sa ilang mensahe? O kung pahanumdom? So again, reminders sa mga parents, kung hindi gid malikawan nga mapadede ang aton nga mga kabataan, ang isa ka way is pwede gid na ninyo nga pag nakuha na bala, pag natulog na siya, kuwaon nyo ang dede sa iya nga baba, and then i-wipe lang sang tissue nga wet or kung wet wipes mismo ay para makuha lang ang remaining bala sang sugar sa iya nga ngipon. And then, kamo nga parents, dapat i-teach nyo gid ang inyo nga mga bata kung paano mag-toothbrush, paano mag-proper samtang bata pa. Gina-train nyo na dapat ang mga kabataan nyo nga kung paano ang way mag-toothbrush ang proper, and then kung paano masanay sila bala nga pagbugtaw nila, matutbrush sila, pagtapos nila kaon, mainom sila. Ang isa pagali ka importante nga bagay is kung ang bata nagkaon, no, dapat ma-take gid siya sang damo nga tubig. Kay kung hindi siya mag-take sang damo nga tubig, ang mga gikaon nito again, ma-ferment sa iyang ngipon or mahulom sa iyang ngipon pag mag-cause ulit sang cavity. So mas better gid nga every time magkaon ng bata, mainom gid damo nga tubig, and then again ang toothbrush gid naton ang mugid na ang pinaka-importante gid para malikawan man ining bottle feed syndrome. Yes, so Doc, no, ini ang oral hygiene, isagid ini ka dako ang factor nga makaapekto sinibala sa ngipon sang isa ka bata, Doc. So Doc, ano ini, Doc, ang epekto o kon iban pagid ang masakit nga pwede makuha sang bata, no? Aside sa cavity, Doc, sa ilang unto. So may ara pagid bala, Doc, iban nga mga masakit nga pwede nila makuha diri sa pagapadede, Doc, nga sa hindi na bala insakto gid nga pagapadede sini sa isa ka bata, Doc. Yes, pag nagasakit ang ngipon sang bata nyo, usually hindi na magkaon. So, pag hindi nagkaon, maniwang bala ang bata, makita nyo na mga mag-amo na ila edad, hindi sila magkaon. Ang mga bata na bala nga nag-chew, and then may mga caries or may mga cavity, hindi na sila magkaon. And so, ang tendency nila, ganiwang sila. Yes. So,
pag nagniwang, dira na masulod ang mga masakit, kung ano man nga mga masakit, malo ang ilang nga immune system. So, sa dira pa lang nga part, dapat dira gid tipigan sang ginikanan kay kis aga tingala ang ginikanan nga hindi magkaon na kung bata man, tapos pag check gali isang ngipon may guba, may guab. Yes. So ang isa man ka way nga para malikawan no ang mga amuna nga mga tendency or mga amuna nga sakit, alungan naton ang aton nga mga ngipon kay pag nagasakit ang ngipon hindi kakaon, malnourish ang bata, masakiton, kulang sa vitamins, kulang sa amuni kay hindi kakaon. So dira gid gasugod no kung hindi magkaon ang mga bata kay tungod sa sakit sa ngipon. Yes, so Doc, no, inigali ang battle feeding syndrome is pwede gid makapalos sini isang ilang weight kaga kung sa diin niya amo ni gani ginambal ta Doc kung maghilanat ka masakitan ka ulo okay pa pero kung unto na ang magsakit na Doc ka agoniya giniya sa isa ka pamatan-on o kung biskan sa mga tigulang gani Doc. So Doc nga may nakita na ako diri bala sa gin-research sa mga ka-flash man dira sa screen nga ining mga nagakalautos nga unto Doc. So paano ini bulungon o kon ano diri ang pwede mahimo sang isa ka dentista be Doc? So, may ara kita ginatawag nga arrest caries technique. It is an invasive procedure that can arrest caries lesion immediately by applying saccharide or fluoride, ideal for young children who cannot perform ideal composite filling or drill out cavities. So, ang ginmention ko to kagina is technique na siya nga ginaobra sa mga dentist no nga para ma-prevent ang kita mo nang giitom-itom sa ngipon sang bata. Yes. Pwede na siya nga pastahan. Pero kung able na ang bata. Pero kung hindi igidya able ang bata, ang muning arrest caries technique, ang muning sang pwede na ubrahon nga mga dentista para ma-prevent ang kag hindi na bala maglaton-laton sa iban nga ngipon sa mga kabataan ang caries. Yes, so Doc, curious lang ako Doc. So pila ka tuig Doc diri sa bahin sa mga kabataan ang pwede na mapastahan ng ilang unto Doc? As long as able man ang bata, ma'am, as long as naga-participate ang bata, pwede as a parent, so dapat i-try mo na gani gina-train mo siya dapat magkadto sa dental clinic, i-train mo siya dapat mag-visit sa dentist kay ang iban nga kabataan nahadlok sa dentista katungod ginapahog man kisa sang parent no. So sa mga parent nga nagapamati dira ilikawan yung gid na ang pagpahog sa mga kabataan sa dentista kay dalon anila sa pagdako hasta nga sila mismo mapektuhan na kay tungod nga ang ilang oral health is hindi manami kay tungod sang inyo man nga response sa ila. So dapat sa nga parents kid ang responsible sa paghalong, sa pagbantay kag sa pagtudlo sa mga kabataan about sa ilang oral health. Yes, so kanami gid Doc no. Kag Doc, ano ang imo ni ma-advise sa mga parents bala Doc no? Sa mga especially sa mga may kabataan nga gapatubo pa lang sa unto, ano Doc nga mga pagkaon ang the best sini nga ihatag sa mga kabataan Doc? Okay. So sa mga parents nga nagapamati, please tagid ang mga bata ta yang ni gani ibantayan sa mga ginakaon nila kay pag nag-age sila 1 to 3 to 5 ang mga ginakaon nila mostly sugar nga mga pagkaon. So kita nga mga parents dapat responsible kita sa pag moderate sang ilang mga ginakaon kay tikis ay hindi tagid na malikawan mo pero okay lang na mahagan-hagan. So again pag kaon gid ang mga bata sa mga muna importante lang ipatake nyo gid sila sang tubig after nila kaon and then mag-eat man sila sa mga healthy kag sa mga bata nga may mga baby bala ilikawan taning pagpakaon sa ila sang mga puree na pala nga lang mga ginpud-pud gid nga pagkaon nga hindi na nila mautang. So much better nga example ha ang isa kabika kamote is na nila mo gina-blend and then ipakaon lang bala sa bata. Hindi na siya advisable kay ang bata matamad mag-chew, matamad mag-usang, hindi mag-grow iya pa nga.
So ang problema naman na susunod is ang pag-grow sang iyang ngipon masungki-sungki kay tungod ang iya pa nga gamay or wala nag-grow. So advice gid sa mga parents nga ano nyo gid ang bata ibla usangon like kung pwede nyo sa pakanon sa mga gin-boil nyo nga mga kamote, okay lang na basta bantayan lang balahaw, hindi nga itunawon nyo na mismo ang pagkaon tapos kumbaga daw soup na lang bala nga pagkaon sa bata. So mas advice gid nga mas nami gid nga kung may ginapakaon kamo sa bata ang ginachew gid bala nila Yes. pagkabalo na mag-chew. So, Doc, no, kalabanan, kinidaan, no, makita natin diri bala sa Facebook. Ilabi na gid sa mga bata, sini ka artista, Doc, may nakita ako niya kalabanan, ginapakaon is ang ginahambal mo ni nga puree, Doc. So, hindi gini siya gali advisable, kaya amo to nahambal mo na kagina, nga pwede, no, nga ini is makaapekto sa pag ang isa ka bata nga maging tabad na sa pag-usap sina which is a true gid, Doc, no, kay ini pwede na lang nila marikta tolon siniya kay ti humok na nga daan kag napudpod na. So Doc, nakita ko man ni kagina, no, sa research o kana sa maya picture diri ining daw color silver bala, Doc, nga ginabutang sa mga untos ng kabataan. Ano ini siya ang tawag di, Doc? Sa una pa na guro nga treatment, no, ano na siya daw kumbaga daw crown kay para hindi na mag-further guba bala ang ngipon sa bata. Pero subong may mga mas nami niya kag mas maging natural na balaya ang itsura sang pag-restore or pagkayo sa ngipon sa mga kabataan. So ang gina-flash mo da nga metal is a stainless steel crown nga gina-prepare para sa mga bata sa mga ngipon nila bala ginabuhinan na, may tendency nga ginabuhinan, and then ibutang ang stainless steel crown na mo na makita mo da sa gina-flash mo nga silver. So, sang una, wala naman na, sa mga una pa na nga technique, kumbaga, subong niya mas damo niya mas way para mag-restore sa ngipon, bala kumbaga mas mas pleasing sa itsura compare mo man to sa may stainless steel crown nga daw ang tsura man niya sa bata is hindi pleasing. So may mga ways na taya subo nga mas mayo kag mas nami tulupon sa mga bata kag mas manamian man mismo ang mga bata. So amo na gani again i-train tagid ang bata nga mag-visit sa dental clinic kay para aware man sila sang ilang mga kung ano man bala ang kumaanad bala sila how kag hindi mahadlok sa dentista. Yes. So, Doc, no, subong ang ining nahambal mo sa ang crown ni bala, Doc, daw hindi na maginiya sila nga uso diri subong, Doc, no, sang una ya daw may ara pa pero subong daw hindi na gid amo na kay damo naman sa nga pamaagi nga ma-cure ini ang mga cavities bala sa nga kabataan. Oo. Actually though hindi na gid na gina-perform subong ang mga amo na kay hindi siya gani pleasing sa mata bala lalo na budlay siya brown sa mga bata. So mostly yung ginabraya subong, ginapastahan lang yung ngipon sa bata or fluoride sila kay para mas malikawan ang mga scenario. So, Doc, ano ini katuod, Doc, nga kung may cavity ang bata o kung may utos ini ang iyang unto, so nakaapekto man sa iyang paghambal, Doc, o kung sa mga pronunciation niya bala sa mga words, Doc? Of course, ma'am, kahit lalo na kung nabuka ng iyang ngipon tungod sa utos, syempre may mga words kita or may mga sounds kita nga hindi ma-produce kahit tungod nga nagasungaw, kahit missing tada ngipon or ano. So, amo ginang bantayan sa parent kahit pag nagdako na nabi or pag nag-age na sa mag-teenager na siya, tas may guba na sa ngipon or may utos sa or may bungi siya, budyan siya maghambal, ang self-esteem niya ganubo, ang iyang confidence level ganubo. So amo ginang dapat ulikdan pagid again sa aton nga mga ginikanan kay para i-educate gid ang bata. Kay sila ya mismo wala man na sila sang mga hinalungong bala or hindi na nila kumbaga responsibilidad pa. So ang mga parent gid again ang responsible sa pag-take care gid sang oral cavity or oral health sang mga bata.
Yes, so amugid Doc no ka importante ini ang pagpa-toothbrush amlig sini sa hindi lamang sa unto no mangina sa bilog ng bakba sini sang isa ka bata o kung sa panglawason gid sang isa ka bata Doc para malikawan ini ang masakit nga subong no amo ini ang titulo sang aton nga tupiko. So Doc, pwede mo ma-share sa amo no since buwas is last day sini sang Pebrero, last day sang dental month Doc, sa bilog niya sini nga isa ka bulan nga programa. So kamusta ini Doc as assessment na lang ini Doc? Okay. So sadly lang no kay ti ang aton subong ang ano bala tungod sang COVID. Yes. Kita mayo hindi kita mayo ka-educate, hindi ta medyo makaubra sang aton nga usually nga ginaubra namon every month of February kay limited bala ang mga face to face or limited ang mga pag-gathering, so hindi ka limited ang mga activities namon, so usually subong virtual lang ang amon nga mga assessment. So amo lang nagaling ang subo kay hindi bla presang una nga damo kami nga damo kami sa mga dental missions, damo kami sa mga missions sa mga hindi lang sa diri nga lugar pati man sa mga nagakinanglan gid sang mga education lalo na sa oral health no. Lain kay subong COVID abi. So ang amon lang niya subong nga ginaubra is virtual lang gid kami nga nag-educate man sa mga kabataan lalo na sa mga estudyante man namon. Yes, so Doc no subong pero diri sa may 1 month Doc wala gid ka mo nakakandak sa nga dental mission Doc no? Ay wala gid ma'am kay ginbawalan man kami sang DOH wala mismo kay naka-reach kita to sang Omicron last time. So lang kami naga-follow lang kami bala sang mando sang higher sa amon. Kaya kung pwede man namon ubrahon galing kay ginbawalan kami or limit lang ang amon activities. That's why virtual lang or mga parade lang wala danay kay para lang ma-aware ang mga tao about sa oral health month ngani. Oo, Doc, no? Mas manami paghinitani kaluyan, no? Mga next year is ma-lift up na ini o na madula na ang pandemic. So, kami maobserbaran na namon na madamo sa nga dentista o na mga katapo nyo, Doc, ang naga-conduct sini sa nga medical mission o na dental mission sa mga, especially sa mga nabukid o na far-flung areas nga hindi bala maka-afford ni Doc sa mga pagpabunot, hindi lang sa mga kabataan, maski na sa mga pigado, no? Nga may mga edad na Doc. Gani. So hopefully next year gid kay kami willing gid kami as manpower as a dentist willing gid kami magbulig sa mga tawo nga kinanglan gid sa ngamon nga bulig galing kay sad to say limited lang gid ang aton nga mga giho subong kay tungod sa COVID, hindi taman gusto nga malatnan sila or hindi taman gusto nga malatnan kita. So hopefully next year kabay pagid tani. Yes, so all in all Doc, subong no, sa pag-monitor ninyo man diri Doc, so mga pila na bidok ka porsyento o na madamo bala Doc ang naga-suffer sini nga mga kabataan sa nga ginatawag sini nga battle of feeding syndrome Doc? Sa akong experience o sa akong observation, medyo less na compare ka man niya sang una nga mga henerasyon kay ang mga education bala is limited man kagdayon ang mga kumbaga wala pa bala sang mga education gid nga about sa oral health sang una or may ara man pero hindi bala ka-reach ang tawo. Unlike subo nga may social media, may Facebook, ara tanan sa internet, bisan hindi kamo ya magkita ay ma-educate mo ya ang tawo tungod sang internet. So sa akong obserbasyon, medyo jutay na lang ang mga kabataan man nga nagakadto sa clinic nga naga-complain man sa ngipon. Mostly nagudya ang parent bala nagakadto sila ya kay para i-fluoride ang bata nila, ipa-sealant ang mga bata nila. So may mga parent man nga na educate. So it's a big help gid nga
na lessen ang mga amuning trauma sa bata, ang mga toothache wala kay kaluoy sang bata pag nagasakit ang ngipon. Kita Yes. nga adult. So, Doc, all in all, kana generally na, Doc, no? So, ano ang ibilin mo nga mensahe diri sa aton nga mga taga-Palamati sa pag-amlig sinisang ila nga unto o kana sa oral hygiene, no? Ang benefits git sinisang oral hygiene kag kung may gusto ikaw, Doc, nga pasalamatan kag kung paano kanila malabot, Doc, in kaso may ara magpakayo dira sang ila nga unto, Doc. So, ihatag namo ng opportunity sa imo, okay, Doc? Sige, thank you again. So nagapasalamat din kami diri sa Dr. Bombo, especially kay Dr. Akay Bombo Lani sa sininga hapon sa pag-akomodar sa amon sa mga dentist nga sa past few sa sininga bulan, sa mga sininga Domingo, no, kami ang inyong natagaan sang chance nga ma-interview man kag para man sa aton nga mga pumuluyo nga nagapamati. Nagapasalamat din kami sa pag-celebrar sa National Dental Health Month. Kung gingaan nyo kami opportunity diri nga ma-educate namon ang tawo, ma-reach out namon ang tawo man sang ilang mga bagay nga kinanglan nila mabalaan. So, nagapasalamat kami diri sa Bombo para man sa sininga programa kag sa mga pumuluyo nga nagapamati again. So, tandaan tigid nga pag nagtubo ang ngipon sang bata, kita ang responsable sa pag-educate, sa pag-maintain sang nami ng ngipon, sang healthy ng ngipon. Kay ang healthy ng ngipon, hindi lang na kay healthy lang ang ngipon nila. Kumbaga, ga-apekto ina sa ilang general well-being, ga-apekto man sa ilang bilog nga health, no? So, again, sa mga parent, dapat kita gid ang responsible sa pag-atipan sini kag pag-educate sa mga kabataan. Kag ari lang kami diri nga mga dentista para magbulig sa inyo, kag mag-educate man sa inyo, kag mag-treat sa inyong mga dental health issues. Kag amo lang na Bombo line na. Nagapasalamat kami liwat sa Bombo Radio sa sininga hapon. Yes, so Doc, no, basi pa lang ni yung mga kauturan naton, mga kabombo naton nga Palamati, makalabot naman dira sa inyo, no, nga magpaano sila isang ilang mga unto, no, kung may clinic kamandira, Doc. So Doc, liwat nagapasalamat gid kami kay gin-accept nimo ang amon nga invitation diri as a guest, no, sa Dr. Bombo, Doc Rhea Chavez. Maayong hapon, madamo gid nga salamat, kad God bless aton tanan kaluy-an. Hopefully next year, Doc, no, madamo pagid kamo sa programa sini ang o kon mapakibahinan bala, especially sa ginapatigayon yung dental mission, Doc Rhea. Doc Rhea, maayong hapon kang madamo gid nga salamat liwat. Madamo man nga salamat, Bomboleng. Thank you gid sa mga Palamati. So, mga kabombo, aton nabatian si Doc Rhea Juliet Chavez. So, mga kabombo, no, amo ato ang pahayagan ni Doc Rhea kung sa diin dako gid ini o kanang oral hygiene nga ginatawag, kag dako ini ang mabulig man dapat ang mag-toothbrush gini ang mga kabataan kung magasugod na ini o kung nagatubo na ang ilang mga unto. So i-recap naton kagina ang according sini kay Doc Rhea, no, so hindi advisable gid ini balang puree nga ginakaon sang kabataan o kung permi ginapa feed sini sang mga ginikanan sa ila kabataan nga nadunot na daan o kung ginapang shake okay siya pero panalagsa lang kay tiin itood, no. So dapat ang iban gani mga hilaw sa nga carrots ginapakaon, no, dapat bilog nga na pang steam lang ni bala amo ni ang mga best pagin nga mga kadon sang kabataan ginachew, no, hindi sila nga napudpod lang perme kay ti dako gid gali ang epekto sini sa mga kabataan, no, nga mangina tamad sila sa pag-usab. That's why ang iban siguro nagalutgot na lang, no, sang gagmay pa ni kabataan nagalutgot ina which is, no, so sa research sini isaman ini ka dako o ko na makaapekto man, no, sa unto sinisang bata, makakos man sang cavity. So mga kabombo, bago kita magpadayon, so magabuyaan ay kita sang pila ka mga pahanumdom. So standby. Tips sagud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi Stress sang hapon. So, luwad ka nagapanumbalik ang mga kabombo sa aton nga pagpangalagad adri sa Dr. Bombo. So, mga kabombo, no? So, mahatag lang kita sa nga gamay nga update adri sa Ukraine war, no? Which is ini naga-complicates na sa Fed's inflation, no? Fighting effort. So, ini ang sabahin bala sa nga pag-away sini sa nga Russia. Kanang Russia invasion of Ukraine mga kabombo, which is subong no ginatan-aw nga dako ang impact ini sa global economy, no, hindi lamang diri sa may pungsod sa Ukraine kag Russia, siguro na mangin sa iban nga pungsod which is ang ginakuan gini sa nga petrolyo gani, no, ang nasambit amo ini ang Russia kag ang Ukraine sang iban nga mga country diri mga kabombo. So sa padayon sini nga pag-agyera sa bahin sang Russia kag sang Ukraine, so ipangamuyo ginaton, no, kana pray ginaton sini ang duwa sini ka country, hindi lamang ang Ukraine mangina ang Russia, no, nga base pa lang marealisar sinadri sang isa ka pungsod nga ipaunta to na nibaw kagamuna, no. So ang dito ya sa bahin sang Russia o kana sang Ukraine ang mga pumuluyo dito, especially ang sa aton nga mga kababayan, no, naging pangkuha naman dito sa embassy, no, para mapapuli na diri sa maya pungsod Pilipinas ang mga kabombo. So mga kabombo, luwat, no, nagapahanugya na gid kami dira sa inyo sa may bahin sini sang aton ginatalakay nga tupiko, ini ang battle of feeding syndrome. Is ilabi na gid sini sa mga kabataan, which is naga-occur gina sa mga kabataan, wala naman guro sang 40 anyos nga didi sini sa may bibiron. So sa mga kabataan gini, no, sa mga ginikanan, liwat aton gid amligan sini ang untos ang aton mga kabataan kay bawte amo nang ginahambal tamayo pahila naton kay kung makainom ka lang bulong pagkadugay-dugay matahaw na ni ang imong nga sakit sa okon hilanat okon sakit sa ulo sini, pero kung unto na gani ang magsakit baw puwerte daw agoniya giniya sa bahin sang mga kabataan mga kabombo. So subong Domingo, no, maghalong gid ang tanan ang mga kauturan namon nga nagamaneho o kana diin ka man subong nga lugar. So maghalong gid kita subong gid nubo ini ang COVID-19 cases diri sa may Bugos, Pilipinas kag Kaluy-an. Maganubo pag kon i-lift up na lang gini ang ginahambal bala no nga quarantine o kon ang gina alert level, no, status diri sa may pungsod
Pilipinas binanga nagadugay-dugay, lapit na lang eleksyon o kanag-campaign. Mga kabombo, liwat na nagapasalamat kami sa inyo sa pag-upod sa mga hapon kay ginakulabos na kita sang oras. Liwat amo ini ang inyong alagad si Bombol yani Zilminar. Nagapahanumdom nga kung ikaw may ginabatsyag kag hindi mo na kaya ipakonsulta na para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral
oral disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matap na, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang mga tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
tunggid no sa pagbitbit sa mga armas luthang para likaw banwa sa accidental firing. No, kaysa pinakaulihin ni subong ko may accidental firing naman nga natabo. Ayo, amo gini basta nga ang aton nga armas luthang ginaludan ta nga daan ang aton nga mga pistola na sa kakalabanan ni ka accidental firing sa mga pistol kay ginaludan nga daan kay gina safety. Di ko marilis gali ang yang safety. Hinali na sangit ang iya sini nga gatilyo ti lupok. Pero abutan nga ang kinalanon gid i chamber load ang inyong armas lutang kag i safety. Ang inabalang practice hindi na safety. Bumulito, hindi na safety ang imong pistola ibutang mo na download tapos ibutang mo lang sa safety. Amo nang hindi safety, amo nang hindi ya pinaka-safe. Ang pinaka-safe ya hindi mo pagbutangan sang load. Nga ano ginabi ka, pilagid ka segundo, sabi ang diferensya. Pilagid abi ka segundo sa diferensya kung may enkwentro da nga matabo, may ambush nga matabo. Pilagid abi ka segundo ang diferensya nga nagambot ka sang armas mo pag sabay mo sa pagabot sa armas dahil mo kag sa pagabot mo sa armas ma-release ka sang imong sang safety safety lever niya. Dito mo gamay malang nga diferensya, ti nga iludan yung gid kay hindi na safety magsiling ka nga iludan mo na nga daan mo pusil. Amo na nga damo nagaka accidental firing. Kalaban na nagaka accidental firing mga pulis. Kay pulis wala na mahilig magbutang sang load sa ila siniyang armas. Ginaludan na nga daan. Ining mga naambos nga mga pulis ang una nga mga nagkalamatay siguro laban-laban nila di gani nga mga pusil na nakaload man Di ba makabulig ang naload nga daan nga arma nga kwan nga bala. Pero iniya delikado gidya kon magsiling kabi nga kon safety ang pagambalan, mas safe gidya nga hindi ka magload sa imong nga pusil kay anyway maload man lang niya pagka kuha mo sa armas kay dahil mo load. Malod na makatiro kung nagyapon. Sige nagyapon ang pagtiro naton. Pero galing kay ti laiman niya ang aton nga pagtanaw sinili man ang pagtanaw sa mga pulis nga may mga armas luthang. Ti galing amo na iya ang eksperyensya ang mga nagakalanabo. Base sa kasaysayan sa accidental firing, nagaka-accidental firing ini bangod kay ginludan nga daan ang armas kag gin safety lang. Gimutan lang sa safe mode. Pero hindi na niya safe. Kaya ang safe nga pwede lang niya ma-release. Kaya pwede lang niya maglupok ang armas sa hindi mapaktan niya nga oras. Samtang sa pila ka mga nagapanguna nga mga balita nasyonal sa aton nga mga top stories of the day, ang mga operators, ang mga jeepney operators na driver sa Metro Manila, panawagan gidya sa gobyerno nga iaprubahan ang 5 ka pesos nga pagsaka sang pliti. Bangod man sang asod-asod nga pagsaka sang presyo sang langis. No? Bangod sang asod-asod nga pagsaka sang presyo sang langis, amo na kudo nga dapat 5 ka pesos ang isaka, di sa ato ganito 50 man lang. Ti kung 5 ka pesos gid ang isaka, kung ibase sa aktual nga suktanay subong, ang suktanay subong tagpulo na ka pesos ang sa downtown lang galibot ka salakyan. Dugangan 5 ka pesos mo 15 gid. May mga masakay pa niya ayan sa salakyan. Ti siling sang mga sa transport group nga ti ka gamay nga daan sa pasahero bisan way na abi limitasyon gamay lang gid yapon ang pasahero ti kinahanglan gid nga pasakaan sa mga kataas nga pliti. Pero pamangkot hindi ba lang nag-amat-amat na sumong balik normal ang tanan? Hindi naman mapilan siguro kabulan basi pagbukas ang klase sa unyo, gandi nagsa ng pasahero kay magabalik na sa eskwelahan ang mga kabataan. Di pagbalik sa mga kabataan nga magdamo na pasahero, ibalik na naman sa nubo nga plite? O kung natanawon lang naton, kita against, no? Hindi kita against sa sining pagsaka sang panawagan nga pagsaka sang plitihan. Way kita nagakontra sina diri.
Ang aton lang nga istudyuhan gitanay kung pila gid ang nagakadapat nga isa ka base sa sining pagsinaka man sa presyo sang gatong. Kag sa aton nagapanguna nga mga balita international, sa aton nga mga top stories of the day, tutok kita sa gyapon mga kabyanan, nga mga kabumbo sa kinagamo nga nagaluntad karon dito sa Ukraine. Ang padayon nga pang-atake sa Russia dito mga kabayanan sa pungsod Ukraine. May pila ka mga ginapadala na nga mga ayuda ang pila ka mga kapungsuran sa Europa kag ang Estados Unidos sang damlag lang medyo nagpanalaw ini banwa matapos nga nagpaandam si Presidente Vladimir Putin. Siya kung sino man nga pungsod ang mag-intra sa kwan, mag-intra ka magbalabag sa amon nga pag-lusob sa Ukraine, pangatubang sa konsekwensya nga wala pa mabalhag sa kasaysayan sa kalibutan. Perte nga mga pagpaandam. Pero may nagasiling man nga hindi ayhan, gina-bluff lang kamo. Estados Unidos kaga nito. Hindi ayhan, ginasaywar lang kamo. Ti isubong na doon nadala sila sa nagligan to sa saywar, hibubunot man ang presidente sa Ukraine, siya sang wala pa ang gatayada pa lang ang Russia, gasilingid ka mo nga, hindi magkabalaka, ari kami sa imo likod. Siya hindi magkabalaka. Siya batuan tani ang Russia, anay nga ginlusob na kami, damo na mga military installations na nagkala bungkag. May mga pipeline na itong gimpang masak, may mga defense system na itong wala na, guba na. Sobra na may sobra na isang gatos ang nagkalamatay. daw wala makita ang landong sa Estados Unidos. Di nagkakuan man, nagina-consider man nga kung mag-intra ang Estados Unidos, basi pala mag-escalate ang gera. Kag mangin matutuo ba lang ihambal sang presidente sang Russia, kag ginali lang gunawon niya na lang bilog nga kalibutan lao. Siya mugali ubuson niya kabili, pamatyo niyo kabili nga mga Russians, stay aray kay giintra ka mo bilog na lang nga kalibutan tunawon ta na lang. Para nga patas na lang ginagtanan. Di ka budlay ko mag World War III kay basi hindi na masarangan sa kalibutan bla ang mga armamento nga sobra naging kamaskog. Nga kita man mismo nga mga tao amuman ang magguba sa aton nga kalibutan. 15 minutos banwa ang kaligad sa tagna nga alas 4 diri sa aton na pangalagad sa palatuntunan na Bumbo Report Sunday edition. Karon dugay-dugay makuha kita sang update gikan sa newsroom upod sa kay Bumbo Glory Faith El Shario. Ini may kantanan sa kung ano na ang sitwasyon dito sa Ukraine. Ang sitwasyon matapos gagin pang bombardiyo ini mga kabyanan. Grabe ang mga pang-atake ang mga pumuloy sa Ukraine at tunay sa mga foxhole. Kag ang mga pumuluyo nila dito nga makasarang na magbitbit sang armas lutang. Nagakwa na ginapangatagan na sang rifle. Kag may mga ayuda man nag-abot nga mga armamento nga padala to sa Ukraine kay outnumbered gaya ang Ukraine kung ikumparar sa Russia. Sa padamo-damo sang armas kag padamo-damo sa mga soldado. Si Vladimir Putin tigambal nga jati abi kay ginimo kuni kay nagahingyo naging ko sa nagligad nga hindi nyo na pag-iintra sa North Atlantic Treaty Organization ang Ukraine kag hindi nyo na pag-i-brainwason kag hindi ka mo daya magpasilabot ilabi na gid ang Amerika ginakuha niya ginahingyo niya hindi na magpasilabot kag hindi na pagdadayunon yung plano nyo nga magbutang ka muna sang inyo yang military base kag magbutang mo sang mga nuclear weapons yun kay threat iraya sa amon nga pungsod. Kag ti ano na karon ang matabo kun inganyohon nyo na karon isa ka pungsod sa Ukraine.
sa plano niyo yang may personal man nga mga interests. Ati daw ya di way kamo magpamati kag ati anay karono gusto niyo mag-istorya ari na kay nasuguro ng gira. Ayo, di nasuguro ng gira ti subong may mga pag-inutod na sang mga pipeline na sang mga langis kag ang Europa apektado gid banwa sa siling pagninit naman sang supply sang langis ang Middle East tungod nga sila ang isa man sa supplier sang langis sa bilog nga kalibutan at mapasuber man pasaka man sang presyo sa langis amo na lang tawag subong kay base bala maglabot ni isa ka gatos ka pesos ang litro sang ang litro sang gasolina o sige-sige pa ining pag-ilinaway. Pero sa latest report magkabiyanan ng China daw hindi siya magpasilabot, no? Sa kadungan man sa hindi pagpasilabot sang Amerika, ang China hindi man magpasilabot nga magsiling abi nga mag-apin sa Russia sa siling natabo karon nga pag-invade sa Ukraine. No, i-check na to na Bumbo Lito, no, ang aton nga news department si Bumbo Faith El Shario. Antes natong kaon ang report sa nga patrol, magkuha kita na isang update daw dito sa Ukraine. Di ko ipadala kabi Bumbo Faith sa sa Ukraine mag-cover to di okay man lang siguro O di practice na di daan subungo kay mas ipadala ka to sa Ukraine, no, mag-cover sang mga aktual nga mga nagakalanabo karon samtang ang Ukraine ako ang mga Ukrainian hindi man niya hindi man mag-surrender ang presidente na nila mismo ang nagsuksok man sang uniforme sa soldado kinagabitbit man sang armas lutang ang ilan to nga mga ang kilala to nga buksidor sa Ukraine nagbitbit man sang armas kag ila dito nga Miss Ukraine bala nagpasakop sa Miss Universe ang naghukas sa iya sini nga high heel shoes, no, nagkuha sa iya sini nga nag-uba sa iya sini nga suksok ya nga taas takon nga sandal, ano tawag sila kag pagkatapos isla niya ang iyang high heel shoes, isla niya sang combat shoes, no, nagsuksok siya subong sa combat boots kag nagsuksok sa uniforme kag nagbitbit man sang long arms kay panginmatya nila ang ilang pungsod, panginmatya nila yan mo bahala na kung ano matabo bisan outnumbered sila, bisan magkalapapas sila, magkalaubo sila, basta bato sila patay kung patay kay panginmatya namon yung pungsod namon. Tiyan mo ni ang mga nagkakalanabo, ang mga senaryo karon mga kabyanan dito iya sa Ukraine. Kita diri sa Pilipinas, although nga hindi man kita mag-participate itong mag-gira, ito mag-intra to sila, pero apektado kita diri. Apektado ang aton nga langis, kag aton nga mga fertilizers, magsinaka naman ni. Inyo bala nga kwan, hulatan nyo labanwa kay sa sunod nga mga inadlo, mareklamo ni mga mangunguma mo sa pagsaka sa presyo sa mga fertilizers. Kapin pa gaway kita diyan nag-ubray akong gilingon sa pungsod Pilipinas. Yari na ang report sa gikan sa newsroom ubos kay Bumbo Glory Faith El Shario. Ano ang mga kaganapan? Ano na karon ang latest update sa Ukraine? Bumbo Faith, please come in. Yes, Momodan, mayong hapon. So, Momodan, sundo sa local authorities sa Kharkiv. Ang Kharkiv isa ka syudad dito sa Ukraine, Momodan, nga mayara na sa nakasulod nga salakyan sa mga Russians forces sa ilang syudad Momodan. Ang Kharkiv, ang isa na siya ka syudad nga kung sa diin madamo nga naga-star diri Momodan. Ang malapit sa border nga ang naga-star is ethnically Russians, Momodan. So madamo man diri Momodan ang commercial links between sa duwa ka sides sang syudad Momodan nga ang mga Russians man mismo ang pwesto para sa ilang
invade man o kung magsulod pa sa iban nga mga cities bombodan sang Ukraine. Nagpahayag man si President Zelensky bombodan sang Ukraine nga handa ini sa peace talks apang hindi sa Belarus bombodan. Tapos ang kaina bombodan mayara naman sang report nga nagpadala na ang Germany o kung magapadala na ang Germany sang 1,000 bali magkapadala na ang Germany sang 1,000 anti-tank weapons bombodan kag 500 Stinger anti-aircraft defense system sa Ukraine bombodan. Pero sa karon wala pa sang report bombodan kung napadala na bala ang bulig nga ini sa Ukrainian forces bombodan. Kay kung sa nahibaluan ta bombodan mayara na gani nga napatay bangod kay ginbalabag nya balang nga kaugalingon bombodan. Ginlambatan niya mismo ang tangke sang Russian forces para lang nga mapunggan sa pagsulod sa sentro sang Kiev nga kapital sang Ukraine bombodan. Kag mayara man nga report bombodan nga ginhambalan man sang Germany ang Estonia bombodan nga magapadala sang 9 howitzers kag amo man ang Netherlands bombodan gin-authorize naman sang Germany nga magapadala sang 400 rocket propelled grenade launchers sa Ukraine bombodan. Pero apan sa karon gani bombodan ginhulat pa nato ng impormasyon kung napadala na bala kang nakaabot na ini nga mga armas sa Ukraine. Ang problema lang paano ipadala ini? Amo man na gani bombodan ang problema sa karon. Sa din paon ang C-130 nga magadala sa mga armas. Oo, kay kalabanan na daan bombodan napalibutan na ini sang Russian forces ang Ukraine mo sa north hasta sa may south bombodan may ara na sila nga ginsulod to nga daan sa aton nga sa report nga to na baton. Kag ginaduso man gali bombodan no nga para nga bilang sanction sa Russia ang mga may pila ka mga Russian banks bombodan nga i-expel siya o kung ikakason siya sa SWIFT. Ang SWIFT bombodan amo ni siya ang system kung sa diin nagapahanugot sang mas madasig nga pag-transfer sang kwarta across borders kag ini ang na-link sa 11 o kung 11,000 ka mga bangko sa bilog nga kalibutan bombodan. Kag ang nasakop sang SWIFT ang 200 ka mga kapungsuran sa bilog nga kalibutan. So kalabanan bombodan diri ginapaagi ni Russia ang pag-transfer o kung pag-transact sa ilang nga kwarta nga makasulod o kung makagwa man sa ilang nga pungsod kay isa ni sila bombodan sa sa ang Russia isa ni sa ka big producer sang gas kag petroleum gas man bombodan. Kag ginalantaw man gani bombodan nga kun madayon nga ma-expel ang pila ka mga bangko sang Russia sa SWIFT system mapiang gini bombodan ang iya nga economy kay ang medyo mabudlayan na siya mag-transact sa mga across borders nga mga banks bombodan. So, mabulayan na, no? Pero basi preparado man si Vladimir Putin kay kuan man siya mo desidido gid siya sa iyang ginahimo subong ang atake sa Ukraine. Ang akon lang pamangkot kagina, ang akon lang concern amo ining mga ginapromisa nga mga armas kay kulang sang armas ang Ukraine, kulang sang ammunition. Ang Estados Unidos magpadala sang financial assistance, hindi kinahanglan niya sa Ukraine ang financial assistance. Ang kinahanglan sa Ukraine mga armas, mga bala, kag kung may arat niya sang manpower pagidi, kay outnumbered ni ang Ukraine mo sa Russia. May mga anti-tank weapon pa tong ipadala. Ano mo ning anti-tank abi kun wala man si may magkapot sini kag magpangguba sa mga tangke di gira sang Russia be. Ang gani bombodan kag ang isa pa gani bombodan ginhambalan man ni President Biden no sang US si Ukrainian President Zelensky nga kay ginasulod Canada
pwede ka gid na maano, pwede ka gid namon makuha dira sa sa Ukraine. Ang hamon ni President Zelensky sa Ukraine, hindi ko kinahanglan sang ride. Po. Hindi siya kinahanglan niya nga i-evacuate kag kwaon to sa kundi siya subong kay nag-ilis na to si President Zelensky. Nagbitbit na to siya sa armas kay panginmatyan niya yang pungsod. Gani Bombodan. Kag ang ginabantayan di gani subong Bombodan no kay madamo naman gani sa mga Russians mismo nga na din pangares Bombodan kay sila mismo ang siya ang nagapatigayon Tutod ka, Faith? Yes, Bombodan. Sige, go ahead. Ang mga man mismo sang Russia, Bombodan, nagkapatigayon man sa nagkalain-lain nga bahin sang Russia, sang protest, kay sila mismo Bombodan, hindi sila sa mga ginapanghimo man ni President Vladimir Putin, Bombodan, nga pagsulod kag pag Bombodan, pag butang dito sa Special Forces, sa may Ukraine, pero ang iyang nga ginahimo Bombodan, ang act of invasion na. Okay, sakto gid na kay ang Ukraine kag ang Russia, isa man lang ning dugo nila nga nagapanalite sila kaugatan, magparintihan na man lang ni sila kag isa man lang ganing lingwahe nga ginahambal nila, ang ilang lingwahe isa lang kag ang Ukrainian, Russian, isa lang gini sila, ang Ukrainian, Russian man, ang Russian, Ukrainian man, wala sang kinalain. That's why may aragan litrato nga nagwa sa social media nga ang isa to ka Russian nga nagakos sa isa man ka Ukrainian nga nagasiling I am sorry, I am Russian and we are very sorry. Kita mo nang picture na. Bumbo Faith. Nautod si Bumbo Faith. Okay. 28 minutos manwa ang nakaligad sa tayo ng alas 4. Dali lang nautod si Bumbo Faith. No ba si nag-interact na sa sa gira sa Ukraine, Bumbo Faith? Bombodan. Go ahead, Bumbo Faith. Siling ko, nakita mo tong litrato nga may plaka siya ginabitbit ng isa ka Russian. Siya, I am a Russian and I am sorry for that. Yes, Bombodan. Ang Ukrainian. Oo, Bombodan. Kag tani, Bombodan, ang isa sa bala sa ginapangamo yung anaton sininga kwaon ni President Putin ang iya nga persa dito sa Ukraine kag kung anong nanda iya nga na lang bala Bombodan kanini tawag istoryahan nila sang matawhay kay nagakaldalahik ng mga sibilyan Bombodan. Mo gani, oo. Actually, bisan siguro ang mga soldado ng mga Russian nagasunod na sila nagasunod man sila kiti soldado sila mo kung ano mando sa ilang commander-in-chief sundo nila pero nagasakit na grubuot nila Kag ang mayara gani Bombodan no nga information man nga nakita din naton nga may nadalahig na gani Bombodan yung mga Greek bala Bombodan how ginpatawag to gani ang Prime Minister sang Greece ang sa Russian Foreign Minister man Bombodan kay amo na to gani nga may nadalahig na nga Greek nationals nga sa gin napatigayon nga inaway subo sa Ukraine Bombodan kag ginahingyo man ni President Zelensky ang Turkey nga ang iyang border isaraduhon man para nga hindi na makasulod ang warship ni Russia sa Ukraine Bombodan. Sige, salamat gid Bumbo Faith. Update nagikan diri sa Bombo Radio Bacolod Newsroom ini si Bombo Glory Fitel Chario para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bumbo Glory Faith El Ciario. 30 minutos mga kabiyanan na nakaligad sa tag ng alas 4. Kaya mo di ang sitwasyon, no? Pero si President Zelensky sa Ukraine ang handa man nga makipag-istorya sa kumayara sang pistok nga matabo pero hindi siya gusto nga dito patigayon sa Belarus. Gusto niya yang magpatigayon sang pistok pag inistoryahan ay sa neutral ground. Neutral ground.
amo ni ang gusto nga matabo no ni President Zelensky. Sa sining nga mga tinion hindi pagid mapatod naton kung ano pa ang madangtan sini ano ang mangin palabuton sa sunod nga mga inadlaw sa padayon nga pangbombardiyo sa Russia sa Ukraine. May ara pa man mga nagkalabilin nga mga armamento ang Ukraine, pero ang ilang nga mga facilities na kalaguba na, mga military facilities nila nagkalawasak sa ginpang bombardiyo sa Russia. 32 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 4. Sa aton nga pagbalik, kuhaon na naton ang report sang patrol direkta dito sa may Bacolod Public Plaza sa tubang sa aton nga San Sebastian Cathedral. Ibalo man nato kung anong sitwasyon karon sa downtown area sa siyudad sa Bacolod. Pila ka mga police reports nga gadulong sang patrol. Inatanan pagkaligad lamang sang pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Is 4:30 in Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Pabalik naman kabiyanan sa ito ng pagpangalaga diri sa palatuntunan Bombo Report Sunday Edition. May nabatong kita nga latest update no sa aton nga alert level. Ipapaidalom na mga banwa sa alert level 1 ang syudad sa Bacolod. Kundi alert level 2 kita until February 28. So pag tungtong sa bulan sang March 1, mapagwa ni si mahimo mapagwa na si Mayor Bing Leonardia sang panibag-ong alert level. Amo ni base sa recommendation sang IATF, National IATF, daw kag ang syudad sa Bacolod mangin kabahin sa mga lugar nga ika-deklarar nga ipaidalom na lang sa alert level 1. Bumbulito pagkatapos sa report karon sang kuan no kay bago ko lang ni nabato namin yung report ni basi makontak na dugay-dugay si EOC Executive Director M. Ang na makuha kita siya sang confirmation sa sining panubo sa aton nga alert level from alert level 2 to alert level 1. Sige kuha ko na report sang patrol upod sa kay Bombo Lianizil Minardo kag subong man Bombo Carla May Defensor. Dito ni sila subong banwa sa may downtown area daw kag particular na dito sa may Bacolod Public Plaza. No, kay hibalo man atong karon kung ano ang mga sitwasyon karon no considering ang aton yang syudad sa Bacolod daw panagin man nagtahaw na gid sobrang nga pagtahaw sang COVID-19. Why na sa dapat nga do hindi na kita magproblema pa sini kung magtayuyo na ini banwa kay tungod nga wala labot nga nagpalay-palay na gid man ang coronavirus. Halos ang tanan nabakunahan na gid man. Okay, mga kabataan kadamo naman sa nabakunahan. May iban nga wala pa bakunahan kay way pa man available nga bakuna. Preparasyon ini sa pagpatigay na naton sang face-to-face classes. Okay, this time ko naton sa piyang kalinya ang report sang patrol upod sa kay Bombo Lianizil Minardo
Subong man Bumbo Carla May Defensor Patrol. Please come in. Yes, sa Bambodan, live kita diri subong sa may Bacolod City Public Plaza, Bambodan. No? Kung sa din makita diri naton subong, ang sitwasyon is madamo diri sa mga kauturan naton ang naganilagaw-lagaw, may ari no biyahanay, may mga tigulang, may kabataan nga nagapungko-pungko diri. No, ang iba nagabinakal dira sa may atubang sa San Sebastian Cathedral, Bambodan. Kaya may mga baligyaan dira sa mga palamig, may mga cotton candy dira Bambodan, may mga bingka, no? Diri subong ang sitwasyon. So kung ikumpara naton sang nagliliga da Bambodan, amo ni oras medyo ma-traffic na diri, pero subong katawhay sa dalanon diri sa may dala na sa lapit diri ha Bambodan sa may Bacolod City Public Plaza, no. So subong ang hapon sini ang karga sini sang jeep, no, daw hindi gid amo sini kadamo kung i-compare naton sa nagliliga da Bambodan nga may simba sa amo ni oras. So subong dira daw wala pa man nagapatigayon sini sang misa ha Bambodan. Kung wala pa dira halin nakagwa nakanilagaw diri ang iban pa nga mga katawhan o kon ka mga kauturan nato na subong Bambodan. So diri ga enjoy man ang mga kabataan makita diri naton ang Bambodan nga naga hinampang, no, gadin nalagan-lagan diri sa may plaza. So hindi gid amo sini ka crowded o kon kadamo ang tawo subong diri sa may public plaza, kasubong man ang naganilabay-labay Bambodan siguro sa mga mall siniya nga hapon, no, medyo madamo-damo kaya nga aton subong nga temperatura Bambodan do medyo mapaang, no, mapaang-paang subong nga hapon. No, kung kagaho naman niya do katugnog Bambodan. Sa subong nga daw nag-normalize na kag halog-halog na ang mga protocol. Daw naanad na sigurong tao nga hindi maglagaw kag hindi magpinunsok-punsok, no? Yes, so naga-practice na sila sa social distancing. Ilabi na gid sa Bambodan ba ka ano lang gid, no, bag-o lang gid nagsulod sini nga balita. Ipaydalom na kita sa alert level 1. Sumugod sini March 1 Bambodan. Bauti kabay pa ang mga kauturan nato na sini hindi anay magsiling nga magdinali-dali naman liwat nga magpinunsok o kon mag-gather-gather tililipon sini bala Bambodan kay ti subong ginalikawan ta nga magtaas naman ni kay subong nga nagaamat-amat nakita nga hindi nagitama ka strikto Bambodan diri sa may syudad sa Bacolod. So kooperasyon lang liwat sini ang ginahingyo gid, no, sa bahin sini sang local government unit naton kang sa mga law enforcement unit kay ti Bambodan kung kakisado ka may ara gid man nga mga kauturan nato, no, nga pipila ka mga salawayon Bambodan. Subong nga maipadalom na kita sa level 1 ang mga nagliligad to nga plano nga mga party-party kag plano nga okasyon nga kinalanon ang damo nga tawo nga magatambong sa pagsinalo-salo do matabo na gid subong. Yes, Bambodan. So kag inibala ang sabahin man na Bambodan sang curfew bauti tanawon ta kon chikeron ta man na Bambodan kay base lift up man kay tisubong alert level na wana. So daw ang night out diri sa may syudad sang Bacolod o kon ang night out lifestyle sini Bambodan sa mga kauturan nato na diri daw base pa lang, no, nga madayo naman Bambodan kay kung ka magalibot ta sini sa patrol kung gabi mamangkot kami ano ini ang nahidlawan nyo sa Bacolod. So ang night out gid ko na ang night life nila Bambodan kay ti sang unaya kabalo naman ta sang wala pa ya pandemya Bambodan tag alas 4 niya naga pinuli ang iban ka mga ilabi na gid sa mga pamatan-on sini Bambodan, no, mahapit pa na sa mga balaklan anay kape kaga mga pi, no, kay ti ang iban sini sa ila medyo bastante naman ang Bambodan. So subong, no, alert level 1 nakita. So kooperasyon lang gid ang Bambodan, no, nga hindi sini mag pinunsukanay o kana magtililipon gid nga madamo-damo gid ini sila bala Bambodan nga hinali magataas naman ang kaso sini o kana mo ini ang tunaan naman sa pagtaas ang kaso sa COVID-19 diri sa may syudad sang Bacolod Bambodan. Kumbo liani ginabasa ko di ang ginpadala nga kuano nga advisory nga sa in the Visayas also under alert level 1 from March 1 to 15 2022 are Aklan, probinsya sang Aklan, Bacolod City, Capiz, probinsya sa Capiz, and Guimaras in Region 6. Uy, amo lang ni napidalon sa alert level 1. Yes, sa Negros Occidental. Wala Bambodan. Ang Negros Occidental daw ay man di mabutang. Ang nabutang lang diri sa Region 6, probinsya sa Aklan, syudad sa Bacolod, probinsya sa Capiz, kag Guimaras. Apat lang ka lugar. Ang Negros Occidental, gani way man di madala nga ibutang sa alert level 1 na Bumbo liani.
Correct Bambodan, no? Sa bayan sang Iloilo, sinidri sa may Region 6, Oh. Iloilo, kaga Negros Occidental, daw wala sila madala Bambodan. Siguro ang isa pa man ka basihan sini Bambodan, no? Sang NIATF, inibala ang pagpatigayon man sa mga vaccination kung makalabot na bala ini sa may herd immunity para ma-alert level 1 ang isa sinika area ha Bambodan. Amo man na siguro ang ginatanaw sini, no? Nga isa sa factors sini nga maka-alert level 1 ang Bambodan ang isa ka area, which is ang Bacolod City Bambodan. Pila na lang man siguro ka porsyento na ma-attain na ya ang herd immunity, pero sa bayan sa Negros Occidental do kadamo pagit sang areas ang wala sini na bakunahan no nga mga pumuluyo Bambodan. Amo gani man, sige lang, pero padayon rin naganubo ang kaso sa Bilog na probinsya. Yes. Yes, amala na Bambodan na klaro no nga ganubo na magidya ang cases diri sa nga COVID-19. So kabay pa Bambodan, tuloy-tuloy na nino kay te kabudlay man bala sige pagka do amo nang ambal malipay kakadali, pero ang imo nga antos do ka lawig-lawig man. So kay alert level 1 kita subong kabay pa sa next month kaga sa dasun pagid nga mga binulan is padayon na ni nga alert level 1 na kita Bambodan, o kon makuha na gid gani Bambodan, no? A new normal na gid ini ang aton nga gina pangamuyo Bambodan. Okay, may tani kun hindi lang yung normal, balik na gid sa normal. Yes, amo pag ina Bambodan ang mas maayo ang normal pag no? Hindi lang yung normal kundi normal. Normal na gid, balik na gid siya sang unang tion sa tung 2000 ano ganito 2019. Yes, Wala pa gid 2019 Bambodan. wala pa gid or 2018 butan to 2018 nga wala pa gid bla tinimok-timok nga mag-abot sa kabuhi naton ang COVID-19. Yes. Nga do ka normal lang gid sa tanan. Pero nami man kung isa makasiling ka nga new normal, ka isa new normal, may mga ipatuman abing sang una way naton ginahimo. Halimbawa ang ang proper bala nga pag nga sanitation bala Bumbulyani. Bisan Yes. sa ato na lang ko galingon nga permi kita magpanghugas kamot, magpang-alcohol kita. Kay inaya nami na nga practice, hindi lamang ya sa tion sang pandemic mo. Correct kada Bambodan, no? Hindi lang ni sa may sanitation Bambodan, no? Mangina sa personal hygiene sinisang isa ka tao Bambodan, kay tiyang iban sini kung kakis kung sa wala pa pandemya may so tabi-tabi lang sa mga nagakinao da may gapanupla biskan diin ng Bambodan, no? So Amugid. kinanglan giniya dapat Bambodan nga i-obserbar ginila kay tiari kita subong sa pandemya nga insakto nga pag ginawi sini o ng matinlo, no? Sa ilang mga kalawasan kaga mismo na sinisila ilang palibot Bambodan. Amugid do. So amo na ang isa sa mga bagay nga dapat nga natun-an naton sa may mga natun-an kita sa subong nga pandemic mo sa sining COVID-19, hindi man gini siling nga kalalatan ang gintuga niya sini, may mga positibo man nga side ang gintuga sang COVID-19. Nangin maayo ganitong epekto sang una tong may every Sunday naga-lockdown nga wala sang activity. Hindi ba nakalabot to sa punto nga nagnubo ang level sang pollution sang aton nga hangin. Yes. Tungod nga wala sang masyadong activity sa sinangadlaw. Kag bisan pang aton nga mga tanom ganito nakaginawa to sang insakto sa kasagsagan gid nga gin-ECQ kita, nagapakita nga may mga maayuman nga gintuga ang COVID-19. Although nga nangin lethal ini siya sa mga tao abing nga may comorbidities kay nagakalamatay gid sila, pero diri kita nakatuon nga kung paano mangin malimpyo sa aton kaugalingon, naton nga mga social distancing, nga hindi basta-basta nga dinikit-dikit, nga hindi tinumpok-tumpok, nga inabalang ang personal hygiene ta do na lipatan ta na sang mga nagliligad mo, nga patarasak na lang gani kita pawala na lang kita. Ang sa aton niya baida total may kagaw man lawas na do na bala, nga hindi gali dapat. So kabay pa nga sa sining pagbalik na sa normal nga way nagidya sang COVID, ipabili naton ang mga positibo nga mga bagay nga natun-an naton sa sining panahon sang pandemic Bumbulyani. Correct kada Bambodan, no? Diri sa bahin sa air pollution, no? Naglesen iniya Bambodan, kaya bangod ini sang pagsugod sang pandemya is limited katama ini ang giho sang transportation na Bambodan sa mga salakyan. So pipila lang ang nagaginuha, which is ini ang ginaimit man bala nila nga mga
bugas ang ila sing salakyan ni Bambodan no nga aso is limitado katama Bambodan. So amo na ang rason nga manag hagan-hagan ini no ang air pollution diri sa bugos sa Pilipinas sa Bambodan kag ang sabahin man ni Bambodan no kag sa mga katawhan man so dapat ay practice gini sa gyapon ang personal hygiene kung sa una ya Bambodan sa wala pa pandemic. Kung ara ka lang sa inyo balay, pwede lang sa gihapon na sinisila Bambodan nga hindi maligo. Pero subong niya daw mapersa kagid nga maligo Bambodan ilabi na gid kung magwa ka no halin ka sa sagwa sini kay ang mga bakterya bala kag mga germs nga pwede mo sini carry sa sulod sang panimalay mo. So amo na ang kadako man ang epekto sini sa aton sa COVID-19 na pandemic Bambodan which is madamo gid kita sa nga natun-an Bambodan. Sige, salamat gid. Sa Bambodan iduganta na lang ini no ang isa ka balita which is ini mayara na dakpan nga isa ka persona sa ginpatigayon nga bypass operation sa San Carlos City Police Station sa May Margarita Village, Barangay 2, San Carlos City, Negros Occidental. Kung sa diin ini ang suspetsado ginkilala kay Jerome Villanueva. Jerome Villanueva, 32 anyos, isa ka lalaki, kag hindi ini siya surrenderi Bambodan ang sa illegal nga droga pero isa ka high value individual. Kag isa ini siya ka Virtusio Drug Gang member Bambodan. Sa ka top 2 priority target, wala ini siya obra kag residente sang nasambit nga lugar. Kag ini Bambodan ang suspetsado nakuwaan sang 4 ka heat seal transparent plastic sachet containing crystalline substance o kung ginasuspetsohan na shabu Bambodan, kag isa ka disposable lighter, isa ka folded aluminum foil, kag mayara 1,200 as bypass money sini Bambodan. Ang nakuha sa paghinakop sa suspetsado is na mayara ka bugaton nga more or less 5 grams, kag mayara sang standard dog price nga 34,000 pesos sa Bambodan. Subong ang arrested person ara na sa idalom sang custodial facility sang San Carlos City Police Station for proper disposition of Bambodan. Sa Bambodan, subong ang sitwasyon na diri sa may Bambodan. Nga do kadamo gid permi nga nagaka-bypass sa San Carlos City. Yes, correct ka Bambodan kay sunod sini sa pilata ka mga interview man diri sa bahin sang PDEA kag ka mga kapulisan bala Bambodan kag iban pa nga drug enforcement group ini ang San Carlos ya do ka bulungguan agid bala Bambodan. So may baybay dire nga pwede kadungka do ka open na Bambodan no nga which is ang do ka hapos lang dira sa mga drug ni Bambodan na mga drug personality nga magpasulod dira sang illegal nga droga pero sa nga nagliliga dito sa interview naton sa PDEA nagapangayo man ini sila sa nga bulig sa bahin sa nga Filipino Coast Guard bala Bambodan nga mag-checkyer dira sang area nga para hindi man makabasta-basta sulod ini ang mga naga-engage sa illegal nga droga Bambodan. Banta ko dapat gid siguro idon gid sang aton nga mga ahente sang gobyerno kagay sa PDEA ining mga pagkampanya sa nagabaligya sa droga kay kadamo sa gyapon subong ambot may mga nagapayong gid siguro sa pila ka mga nagabaligya sa drugs nga do hindi gid basta-basta madakpan na tapos ng tukhang may kung ano-ano nang ipatigayon nga kampanya pero until now do sige gyapon baligya nila sa nga droga do hindi matultulan kung sinugid ang utok-utok amo na nga dapat may idon gid sa nga PDEA kag sa aton drug enforcement unit ang ilang nga trabaho nga wala balaya sang kwan na balang wala sang pugong-pugong kay sa subong may mga report kita na baton may mga halin pa sang una gabaligya sang droga hindi ya mga newly identified halin pa sang una sa subong daw hindi iya manakpan. Yes, Bambodan. So dako gid ang posibilidad ni sa mentionar mo nga may nagapayong-payong Bambodan. So kung mga basta-basta ka lang no nga persona o kon ka tao Bambodan so hindi mo gina maobra. So ini ang nagapayong may posibilidad Bambodan isa ka dako man nga taho kan ini may posisyon no sa diin man na Bambodan. So dapat ididod gid ini sa pag-checkera man Bambodan kay kung kakisa medyo mabudlay manigani dakpon ang gagmay Bambodan nga mga isda ano pagitayhan ini ang dagko bala pero amala na ginatingwaan man sa bahin sa mga law enforcement groups no kana drug enforcement group Bambodan nga makita ini o nabalaan kung sino ini ang sa likod sa pag-engage sa mga illegal nga droga Bambodan. Okay, sige.
Yes, sa Bambodan, live kita diri sa may Bacolod City Public Plaza. Ini si Bombolyan ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbo. Salamat gid Bombolyan ni Zil Minardo. Report gikan sa patrol, nagdulong sa inyo sa oras 5 minutos ang nabilin kag magadangat kita sa tagna nga alas 5. Giding illegal drugs natapos ng 6 kabulan nga gintalana ni Presidente Duterte na manugtapos naman ang iyang 6 katuig pero ang illegal drugs nagapabilin. May mga sagyapon padayon nga naga-operate sang illegal drugs nagabaligya banwa nga halin pa niya sang una way pagani iya nagatukhang kag nagkalatukhang naman gani. Hasta subong padayon nga naga-operate, padayon nga nagabaligya. Ang mga nagabaligya sa illegal drugs, banwa, damo ni sila paagi kung paano makalusot. Amuning dapat tunan sang aton nga mga drug enforcement unit. Kung ano ang dokaangay maniya sang COVID-19 la, nga halin sa original nga COVID-19, nagmutate, kung ano pa ito nga variant, di daw kabudlay lagson. Kung nagatigbaliw ang ining mga nagabaligya sang droga, parang hindi madakpan kung ano pang mga pamaagi ginahimo nila, bo araw-araw na, wag nyo ginastudyohan ha? Abi sa ato nga mga drug enforcement unit, kung may ara ginatimbre sa inyo nga mga may ara ka mo knowledge nga inang isa na inang ina na nga area may nagabaligya sang droga, panilagi nyo bala sang insakto kung ano ang ila daily activity kag kung paano ginahipatigayon ang transaksyon para nga makuha nyo ano abi kay inyo lang lilion isa kadlaw pagkasunod nga adlaw wala na. Ti paano nyo madakpan ha? Baw na ano na nga hindi madakpan kung adlaw-adlawan nyo bla or plastarin nyo bla da? Pareho bla sang una sa ginimo ni Kwan, ni kay balo ka Bumbulito kung ato ginahimo sang una ni Dunggail. Ato Dunggail, controversial bla nga Dunggail nga sa uli na priso sa Muntinlupa. Damo to siya pinangtirada nga mga drug personality di sa syudad sa Bacolod. Anong ginahimo niya? Kung isa nagalibod sa balot. Why ganisa makilala nga si Dunggail kaya nagalibod sa balot kung isa nagatricycad siya. One time gani ang manugbaligya sang droga. Nakasakay pa sa iyang tricycad, samtang nagatricycad si Dunggail. Pero ang patrol to sa unahan. Tinasiplatan sa manugbaligya sang droga. Siya nong. Dati siga lang kay may backup to sa unahan nung. Yan siga lang kay backup to. At ito dasig man si Dunggail nga, padyak sa bisiklitang tricycad. O galing kinatingala itong manog atong nagapadulo siya to, ang direksyon sa tricycad do, pakanto sa patrol sa pulisaw. Wala sa kibalo nga ang naga-drive to sa tricycad, is Dunggail na to. Di nakop No, damo ito nagkaladakpan. Ayo. Amo na bala, kinalan mangin artistic man kamo bala sa patigayon sa operation. Otherwise, ma-outsmart ka mo iya sa mga durugista, mga hindi nakabudlay na magambal, no? Pero kadamo na sila sa pamaagi, May ara kaniya nga ang druga, kinabutang pa sa libro. Yan, manunam ko ito libro sa kuwan ko. May libro ginapitpit, kaya ara sa libro, sulod ng sasisang drugs. Grabe mo. Di kung hindi nyo na pagyatunaan sa ato yung mga drug enforcement unit, PDEA, hindi nyo gid niya maubos ang mga nagabaligya sang droga daw. Kay kada adlaw, nagapangita sila sang paagi kung paano nga hindi madakpan, nagapaminsar sila. Kung ang ato niya mga drug enforcement unit, naguntat lang ilang nga pagpaminsar kung paano ang mudo ang ilay muon para madakpan ang mga drugista. Halimbawa, subong nagpaminsar siya mamiting ta. Amo ni ang imuon na tunon yan, anong hindi madakpan siya, amo ni Gurong Mayo, sinaya, anong Mayo? Abi meeting ta subong. Di subong lang sila yan nag-meeting. Pagkadason, way na, pagkadason pagid, way pagid. Dason naman kasi mana siya, way ka po madakpan, meeting naman tablaliwat. Ito ka danlog ni.
Pero ang ilang nga ginamitingan, ilang nga dalakpon nga mga danlog, kada adlaw yan naga sapol mo. Kaya amo man ning muon taho. Ya subong na kalusot ang amo nga style naton. Sa dason lain naman nga style, baguhon ta naman kay ko magsiling abi nga ang aton nga style ipadala ta lang iya sa kwan, mahimo ta sang ice scramble abi pero sunod sa ice scramble ang kwan, ang drugs. Siya ba si maabot na ni sa dason? Lain naman lain na, ibutang ta naman sa kwan, ibutang ta naman abi sa ibutang ta naman sa tubig. Butang ta naman sa container na may tubig na na. Ya mineral water. Siya dito ta rin butang. Ya kay hindi ka deliver man natin tubig. Nasa example na way ko nagsiling nga may nag-uubra sina. Doon mo na blang sistema kay man anyo banwa sa aton nga mga drug enforcement unit. Ang ining mga nag-engage sa droga, perti niya kaabilidaran, masyado niya ka artistic. Damo ni sila sa pamagi nga himuon para nga matabunan, matago nila ang drugs nga pag-deliver nila sa drugs. May kung ano-ano lang nga pamaagi. Kita nyo na gani, may gani mga babae, ginasulod na gani nila sa kinatawo ang drugs. Pero galing kaya ina yung pagsulod sang drugs sa kinatawo sa babae, abot na yan ni Rukit. Abot na ni Rukit. That's why damo na nagkaladakpan. Ang ibang subungway na niya nagahimo sina. May lain naman niya nga pamaagi kung paano nila himuon na iya. O kagkapin pagin subong online ang transaksyon, abawa. Kung hindi artistic ang ato na drug enforcement unit, hindi nyo madakpan. Online ang transaksyon. Online. Ay, oo. So kadamo sa mga one time pamangkuto naton ang taga-PDEA, taga drug enforcement unit. May listahan ka mo dira sa kung ano ang mga pamaagi nga ginahimo sa mga drugista para makalusot makalusot ang ilang nga mga droga nga ginabaliya, nga ginatransaksyon. Abi i-plaster ding. Basi wala ka mo sang notebook. Amo na luliva da. Basi wala ka mo notebook. May kinala may notebook gid ka mo. Ipangsulat yo siya sa amuning nga kwano, amuning iyang style, sa amuning ginhimo namon operation. Kag may mga nakasiling nga amo paginiya nga mga style ang ginahimo nila. Siya may pasiguro panilagan tani mga naga-deliver sa mga mamuni. That's why nga hindi nyo madakpan. Kung isa may madakpan man, bisan pa gani sa courier, ginapadala ya ang droga mo. May lang kung isa kung may A1 information nga nagtimbre, nga nagsiling nga may ginpadala dra sa mo nga package kay ma-detect, makapasimutan sa ido. Pero sa ulan na ginapatigayo na. Sa pamatyagan nyo ayan, hindi niya sige-sige nga may mga droga ang ginapadala sa mga parcel. Kada mo sa pamaagi mo, galing kay kung limitado lang listahan ta, balik lang kita gyapon to sa mga sanguna, patuya nga nagkailangan ko na to kumita na, at hindi ta madakpan subong kina mo yung pamaagi kung paano ang ginahimo nila. Para nga matago ang droga sa ilang pag-deliver. Ini mga sanguna na nga mga sachet sang shabu sulod sa tansan kay ginapiyo ng tansan ginapilak sa dalan. Nagkuha naman na, kumita naman na sa una. Sige, daligin lang mga kabyanan. Ari sa piya kalinya ang aton nga Executive Director sa Emergency Operation Center. Now, si Ma'am M.Ang, ang aton nga Executive Director. Kay hibaloon naton kag kung ano ang posible nga matabo. Kay ara na sa recommendation sang National IATF nga ipedalom na kita starting March 1 to 15 sa alert level 1. Sa piya kalinya nga aton nga Executive Director sang Emergency Operation Center. Ma'am, mayong hapon. Mayong hapon, Bobo Daniel. Mayong hapon kag good afternoon sa tanan kay kapamati. Mayo ni nga balita ang ining ginapagwa karon sa National IATF. Sa bilog nga region size, apat naman to ka lugar ang kuan mo ang napaidalom sa gipaidalom na sa alert level ipaidalom na sa alert level 1 ang Guimaras, Capiz, Bacolod City kag ano to ganing isa to, may isa pa gid to. No, basta apat ni ang Bacolod City nadala, Iloilo City daway madala, Negros daway mamadala. So bali ano ang sunod nga matabo sini ma'am? Well, una sa tanan ginakalipay sana nga
finally ginbutang na kita sa alert level 1. Amo ning ginahulat ta Bombo Daniel for quite some time nga magbukas na gid ang aton nga ekonomiya kag ang mga establishments kag mga negosyo magbukas ng 100%. Para na pumuluyo ta makabalik na sa ilaman mga trabaho. Kadamo sang na-display sang tungod ni sa aton mga restrictions. Kag kung once nga ma-remove na ni kag magbalik na kita sa alert level 1, dako ni siya nga improvement in terms of opening up the economy kag pagbalik sa aton nga pagpangabuhi man ni ang mga activities naton sa aton sa Bacolod ma-resume naman pati na ang face-to-face nga klase sa aton mga kabataan. So this is good news. Welcome ta ni kag ang City of Bacolod ready na yakita man sa transition nga matabo no kag gipreparahan ta na ni nga daan. We were expecting nga manaog man gid ang aton alert level in preparar ta na ang aton nga mga logistics especially in terms of ining aton mga isolation facilities kay tay nagagamit kita sa mga public schools nga pagabawion na sa aton sang DepEd kay masugod na ang face-to-face classes once nga may signal na halin sa Malacañang, Bombo Daniel. So bali sa mga facilities naton nga ginagamit bilang quarantine facility. Bali wala naman siguro gani subong unod, ma'am. Yes, kay kajutay na sa aton cases. Kag tungod nga mga asymptomatic man kag masyado ka mild ang mga symptoms ng aton mga cases subong, nag-allow naman kita sa home isolation nga supervised lang sa aton ng mga barangays. So wala naman kita sang mga naka-isolate pa nga mga nga unlike before nga kadamo kay kinanglanon ta. So ang ginhimo ta, clear out ta na ni ang mga eskwelahan, pangtaayo na ang mga facilities kag amenities sa mga schools ready na naton i-turn over balik sa DepEd. Pero pagkatapos ni Ma'am Subong, hindi bala daw pila may ara gani time nga daw nag-zero na gid ang aton kaso, no? Yes. Well, nagbo na gid man ang aton nga mga cases, may ara nga 2, 4, subong daw I think 7. Okay. Pero ang kalabanan gid sa ila asymptomatic ang aton healthcare facility utilization rate nubo na gid kayo ara na lang sa 20s Bombo Daniel. So very manageable na gid kayo kag bagay lang gid man nga magbalik na kita sa alert level 1. Ang concern natin is ang earning activities ng aton mga pumuluyo nga mag-resume gid para nga makabalik man sila kag ang aton mga pumuluyo makabalik naman sa mga trabaho, ang mga negosyante makanegosyo naman liwat. Pas na gid ang ekonomiya amo nang kinanglanon ta subong. But it doesn't mean nga wala na bisan gani sa pagbalik naton sa level 2 nga nagbalik na ang kabuhi isang mga kalan-an kag mga ilimnan nga although nga limitado lang yapon at least ang may na-interview ko na istorya mga abyan ko man nga mga musikiro nagbalik sigla naman liwat kag medyo nagbulubalik naman nilang mga palangabuhian kay may mga gig naman sila gani subong. Yes, kay bukas naman kita may mga events na ang aton MICE, ang mga events, ang mga weddings, ang mga conventions, ginaalaw na naton subong, ang mga General Assembly, damo na kita ginapang-approve subong nga mga nagapangayo permiso para sa ina nga mga activities. So definitely, ang mga entertainers, ang mga caterers, balik naman ang ilang nga mga negosyo. Amat-amat. So ano ang matabo sini magahimo na si Mayor by tomorrow sang executive order? Yes, ginaprepare na subong ang executive order Bombo Daniel kag i-post na naton sa PIO nga page as soon as makagwa. Okay. So may posibilidad nga karon mismo gani guro sa gabi basi ma-post na. Base kung matapos na siya, kag mapirmahan niya, balaan mo pauli pa malang kami subong Bombo Daniel. Upod kami ni Councilor Cindy Rojas, ni Councilor Jonathan Diaz, kag ni Councilor Cash Montalvo.
So naghalin kami sa team building namon kay pabalik pa man lang kami. So kung mapirmahan na ni Mayor either today or tomorrow, insige na mapagwa na dayon kag ma-post para sa hibalo man sang aton nga mga sang publiko. Aha. Pwede ta magkakuha sa mga advance information kung ano ano ang posibleng sa sulod sa executive order kag ano ang mga tagadulaon ng mga restrictions nga ginapatuman subong sa alert level 2. Basically, wala na gid man kita masyado restrictions even under alert level 2 except ang limit sa capacity sa mga establishments. But sa under alert level 1, 100% na naiya ang mga establishments. Full capacity na kita, Bombo Daniel. So, mo lang na siguro ang pinaka-importante nga aspect sa aton nga executive order if ever. Ang travel restrictions, na-remove na naman. Vaccination card naman lang ang gina-require. Of course, ang ato naman yung minimum public health standards or ang ginatawag na nga mga health protocols, ang paggamit ng mask, may ara man na nga ordinance, Bombo Daniel, wala pa man na lift. Sige lang kita, kag we really strongly advise sa EOC nga ang strict disiplinahon tagid ka ugalingon ta nga strict implementation gyapon sang minimum health protocols. Amo ganito hambal ko gina may mga lesson man kita nga na-learn sa sining pandemic. Daw nalipatan na nato sa mga nagliligan ang aton nga personal hygiene, mga sanitation ginapatigayon naton. Maayo man na nga bisan why na pandemic nga i-maintain na naton nga gapanghugas kita pinmis ang kamuta kag nagapambutang sang alcohol. Yes. Actually, according to the World Health Organization, hindi man lang ni ang COVID ang aton dapat nga ginabantayan, no? Kay wala labot sa mga bag-o nga mga variants. It is possible nga may mga masunod naman na endemic or pandemic nga mga matabo. So at least kita subong preparado na and having learned the lessons sa COVID pandemic, kabalo na kita we are better prepared. Mo gani, oo. Sa sining pagpaidalom sa alert level 1, kumusta naman niya ang implementation sang curfew hour? Ang aton nga curfew, again, may ara kita, Bombo Daniel, nga ordinance na. So, ang sangguniang panglungsod kinanglan amend na nila, i-repeal ang ina nga ordinansa, no? Si Councilor Baribar ang author sina. So, until nga amend ina sa sangguniang panglungsod, it states, amo na siya gyapon ang aton nga policy. Although, may ara man niya ginhatag nga authority ang panglungsod sa kay Mayor Bing nga tagaan siya authority nga pwede niya na ma-amend through by way of an executive order. So lang taon ta kon mapaidalom siya sa executive order nga bag-o nga gina-prepare subong Bombo Daniel. We will see. Makita ta lang na and we will announce in due time ang mga bag-o nga mga policies nga ipatuman. Okay. Kung ninali nga wala natasang curfew hours, pero may araman tabi sang curfew for minors, nadumduman ko lang ang curfew for minors, siguro dapat niya i-implementar talagang giniyagyapon? Bombo Daniel, actually, ang under alert level 1, sa guidelines ng National IATF, all ages na ang allowed to go out. Okay. So wala na sang restrictions on the basis of age. Okay. So amo na siya ang isa ka picture kung ara kita sa alert level 1. Okay, pero galing kay antes pa man ma'am nag-pandemic, may ara kita iya sang ordinansa, curfew for minors. Nga ang mga minor de edad ya pagka alas 10 hindi ba lang daw ginabawalan na nila maglagaw o mga legal age lang niya ang pwede? Yes, Bombo Daniel, again, if it is in an ordinance, ang pwede lang sila makapadula ordinansa man. So, kinanglan ina sang action halin sa aton sang guniang panglungsod. Mo gani, sige lang Anyway, subong nga daw nagbalik na sa amat-amat na balik sa normal. Sigurado sa ako nga pagpananaw base why naman siguro sang may makabalabag pa or hindrance
sa pagpatuman na nato sa face-to-face classes sa pagbukas ang sining school year 2022-2023 sa pag-abot sa bulan sa Hunyo. Galing kay may pila pa ka mga apprehensions ang pila ka mga ginikanan nga daw hindi pang magpabakuna bala sila nga mga kabataan ano yan ang matabo sini. Well, in fact, ang aton nga pagbakuna sa mga kabataan is in preparation gina sang face-to-face classes. Oo. And mayo ang aton nga vaccination rate sa 12 to 18 mataas Bumbo Daniel, pero ang aton 5 to 11 amo pa na subong kay wala pa may nag-abot nga bag-o naton nga supply sang bakuna. Naubusan kita sang bakuna, so nag-request na kita once mag-abot na ma-resume kita again in preparation for face-to-face classes dapat mabakunahan ang mga kabataan. Oh, ang hindi mabakunahan ma'am, hindi gid maka face-to-face? Depende pa ina Bombo Daniel, istoryahan pa na liwat sa IATF, sa regional kay sa national, kagang aton nga Emergency Operations Center. In consultation sa aton mga consultant nga mga infectious disease specialists nga ginakonsulta naton every time may mga bag-o kita nga policies. Okay. Lastly, ma'am, ano may any statement about sa sining natabo nga rally sa Nagligad, may caravan ang mga anti-vax bala, mga ex-man, mga anti-vaccination, hindi sila gusto yang bakunahan ang i-mandatory ang pagbakuna sa mga kabataan. Ano masiling mo sini? Wala man Bombo Daniel, hindi man mandatory ang vaccination. It is still voluntary. So, depende sa ginikanan, kung gapati ka nga gusto mo proteksyonan imo bata, then dalon mo bata mo for vaccination. Pero kung hindi naman, imo man na iya nga diretso. Waay man isang pilitay, this is purely voluntary. O galing, tungod nga public health issue ini, kag public safety issue, siyempre may mga certain restrictions. But, ang mga wala nagpabakuna, may mga option man sila gyapon. For example, kung hindi kaya bakunado, kag required kaya magpa-test, magpa-swab every 15 days, for example, they have to comply because it's a matter of public health safety and safety. Bobo Daniel. So again, wala sang mandatory vaccination as of today. Okay. Sige, galing kiti ang hambal nila. Wala sa mandatory pero do ka ngay man nga may mandatory. Pero kung hindi kaya gusto magpabakuna, bisan sa aton nga mga lagko na, may mga wala man gyapon gani mabakunan mga tigulang na kay hindi magpabakuna ti ilam na kinamatarong. Ang importante ang sunod lang siya sa sa protocol nga kung may ara iya mga establishment nga nag-require nga dapat bakunado ka ti alang na karon yang kinamatarong man to sang nagpabakuna, ilapason mo yan kay magapangibabaw imo kinamatarong kay di kay gusto magpabakuna, ma'am? Exactly. Kung may kinamatarong sila magpili nga hindi magpabakuna, ang mga nagpabakuna may kinamatarong man na sila nga hindi magpalaton sang virus nga halin sa mga tao nga wala yan nagpabakuna. So, ginabalanse ta na Bombo Daniel, but then again, sili ko gani ang protesta, hindi man to siya gani kinanglan kay tungod nga hindi man mandatory in the first place, voluntary man. So pag gusto ka lang, depende sa imo, sa tagsa tao. Kung gusto niya magpabakuna, you can go ahead kung magpabakuna. Kung hindi siya, pwede malangyapon. Amo gani, sige. Ma'am, salamat gid sa imo nga oras kag mayong hapon sa liwat. Mayong hapon man, kag you're welcome, Bobo Daniel. Si Executive Director Imang, no, ang may kantanan ng istorya naton banwa sa sining pagpaidalom na sa alert level 1, no, sa sining aton yang padayon nga pagnubo na sang kaso sang COVID-19. Ang maayos na diri kay basi sa pag-abot sa bulan sang Hunyo, ma-implementar na ang face-to-face classes para sa mga estudyante. 20 minutos sa kaligat sa tag ng alas 5. Ingagawon ko na yung report ni Bombo
Carla May Defensor, pila ka mga report may kantanan sa sining violation sa gun ban. Damo gid kuno mga violator sa Negros Occidental. Damo gid may isa ganito ya nga nagpangniro gid kay patay gito yung tiro niya. Di ba to sureball to nga gun ban violator gito. O kag damo pag nagkala confiscate nga mga armas lutang gikan sa mga nagadala sini nga wala sang wala mga kabiyanan sang exemption na wala sang kumilik exemption sa pag bit-bit sang armas lutang. Kag subong man may pandam ang PNP may kaintanan sa sining paggamit sang armas lutang sa mga pulis nga dapat ibutang gid sa siguro sa safety nga hindi magka-accidental firing kay okay lang mag-accidental firing kung wala si may mapatay. Pero kung may mapatay, hindi mo na mabalik ang kabuhi ng tao ko na dula na. No? Hindi mo na mabalik. Kag dapat nga ang aton nga kapulisan, ang aton nga mga otoridad nga may mga issue of firearms, presence of mind gid permi. No? Ibutang gid sa kada giho basta gani may ara kasang ginasukbit nga armas. Kada giho siguro mo gid, no? Nga hindi mabutang sa rimalaso ang kabuhi isang iban, kag hindi man mabutang sa rimalaso ang imo nga kabuhi. Kay sa nagakatabong accidental firing is either nga may napatay o kung mismo ang nagapanagias ang armas amo nga napatay. Kag kalabanan nga nagaka-accidental firing mga otoridad nga may ara gani ang irony na tira, may proper training. Ato yung mga mga sindikato, mga sindikato, mga kawatan, mga kiyat bahay, mga uldapper. Why man nagaka-accidental firing? No? Why nagaka-accidental firing? Nga why man nila ginabutangan load ng ilang armas mo? Magaan din sa sukbit. Kay sila man ya ang nagakontrolar sang ilang oras kay sa ilang aktibidad mo. Kung saan nila palugko ng ang ilang armas. So wala nagaka-accidental firing. Ang nagaka-accidental firing ang mga otoridad. Kaya ginaludan na nila ni ilang armas. Kay kulbaan sila nga base wala any time sa inimpaktan nga oras i-ambush ka da or anong mga commotion da kag kinahanglan mo magpalupok magpangluthang. Di ara na din kuan ka lang dayon mapalupok ka na lang dayon kay may load na nga bala. Amo na ang nagakatabo. So 24 minutos na nakaligad sa tag ng alas 5. Diri sa ito na pangalagad sa panatuntunan na Bumbo Report Sunday Edition. So balikan natin ang report ka na dugay ni Bumbo Carla May Defensor. Kay may interview ini siya sa kay Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. No, may kantanan sa gunban. Kag subuman sa kay Police Lieutenant Abigail Donasco. May kantanan sining gun safety bla sa mga may mga armas lutang ng mga otoridad. Okay, sabi ang kalinya, Bumbo Carla May Defensor. Please come in. Sa Bombodan, so nagapanugyan ang NOCPO sa mga kapulisan, Bombodan, nga halungan gid nila ang ila sini nga mga service firearms Bombodan, no? Bangod nga sa nagluntad bala nga isa ka accidental firing sa area sang San Carlos City. So far, ang status sini sa nga naigo sa nga armas luthang Bombodan, safe naman ini siya subong, no? As paliduan diri ka kapulisan ang involvado nga residente sa Iloilo Bombodan, no? So ini operatiba ini sila sang RPDEU Bombodan, no? So nagatag na lang naman, no, sa pahanugyan si Police Lieutenant Abigail Donasco sa tanan nga mga kapulisan nga dapat butang gid nila sa ila sini nga paminsarod gid Bombodan nga loaded ang ila sini permi nga ginadala nga mga armas Bombodan o kuno ila sini nga mga service firearms kay ini Bombodan makahatag man ini sila sa ila sini nga protection Bombodan, no, nga kung ari ini sila sa peligro at least na madali-dali Manila magamit ang ila sini nga mga service firearms. Pero dapat halungan man ini nila nga pag kapyot Bombodan o kuno pag-uyat sini bangod nga ati pareha sina may gakalatabo kung kaisa nga accidental firing Bombodan. Sa Bombodan, pamatian bala nato, no, ang pahayagikan kay Police Lieutenant Abigail Donasco. Yun po, no, sa mga tropa natin, no, sa Negros Occidental, this is just a gentle reminder na we are privileged to have issued firearms placed under our names. So we should not
Di dapat natin ito sayangin, no? By firing it into someone, or rather let us manage ourselves in handling these firearms, especially when they are loaded, kasi hindi natin alam, no, careless mistake natin will cause lives. So yun, just like to remind everyone, lalo na ang mga taong may mga armas, no, na issued under their name, to take extra halong sa aton mga firearms para hindi ta makadisgrasya. Actually, ma'am, ang firearms naman natin, ma'am, based on ang cardinal rules of safety, ma'am, no, naka-condition to siya, ma'am. Condition 1, condition 2, condition 3. Ibig sabihin, ma'am, may series, ma'am, no, nga pwede na naka-load na siya, or pwedeng ang magazine mo, ma'am, is nasa tabi lang ng baril mo, nakalagay po sa lalagyan niya, and you will ikakasamo lang siya, ma'am, para iputok. Yes. And due to the necessity, ma'am Carla, yun po ang dahilan na they decide to put it inside the magazine para when in case talaga, ma'am, na may urgent trouble, edi ipuputok na lang nila. So either way, ma'am, ano man ang gusto nating naka-condition 1, 2, or 3 man ang ating firearms, ang importante po, ma'am Carla, no, is ingatan natin yan and treat and consider our guns as loaded. So hindi man yan loaded, we should always consider na may lamang bala ang ating baril, para po masaisip natin na may laman tong baril, may laman tong bala ang baril natin. So mag-iingat tayo na hindi natin kakalabitin or basta-bastang ipaputok, not unless when necessary. Ayun po, sa nagpaputok, meron naman po tayong tinatawag na IAS, no, na i-investigate po ito, no, internally with the PNP organization, especially doon sa involved, at lalo na din sa natamaan at sa nakatama, no. And don't worry, buhay pa po yung natamaan, no. And this was accidental firing. But despite the fact na accidental po ito, Ma'am Carla, is iimbisigahan pa din siya. That is the proper protocol, and motu proprio investigation is kasama po talaga iyan sa magiging process natin. Yes po. So wala pong suspension na mangyayari po? We will see, ma'am, kung ano ang magiging hatol, no, ng pre-charge or ng IAS and ng korte, if ever, sa personnel po natin na involved with this accidental firing. Babadan, sa mo to no ang pahayag kay Police Lieutenant Abigail Donasco regarding sa pagpahanugyan, no, sa mga kapulisan sa paghalong sa ila sini nga mga issued firearms sa Bombadan. So Bombadan, ati speaking of mga armas naman niya, Bombadan, ati miyara sang 83 tanan, no, ka mga nagkaladakpan within Western Visayas ini Bombadan, no. So ang miyara diri sa pinakadamo nga mga nagkaladakpan o kung nagpayular sang Comelec gunman amo ang Negros Occidental, kung sa diin 36, no, o kung 36 ang mga nagkaladakpan Bombadan, kag sa area sang Bacolod is 8 ang mga nagkaladakpan Bombadan. So total ka within Western Visayas Bombadan may sang 36 ka mga matalom nga bagay ang nakuha man sa mga ginapatigayon nga mga checkpoints sang mga kapulisan Bombadan. So Bombadan nati dala na ini no sa Comelec gunman ining pagdala sang mga matalom nga mga bagay Bombadan, no, sa may checkpoints. So kung saan diin Bombadan, basta kung makita ikaw sa mga kapulisan nga mayara ikaw sang dala, sige na kumpiskar ina kag posible nga mapasakaan man ikaw sang kaso sa pagbayular sang Comelec gunman Bombadan. So amo man na, no, ang ginapahanugyan ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis nga gusto man tani, no, nga wala sang individual nga mag-engage, no, o kon magbayular, no, sa Comelec gunman Bombadan. So nagapahunugyan na lang gid ini nga hindi dalon ang ila sini nga mga armas kapinta kung wala bala sa mga dokumento Bombadan, mas maayo pa nga i-surrender na lang ini nila ang ila sini nga mga armas sa mga kapulisan Bombadan. So madamo na sa mga kapulisan o kon police stations diri sa Negros Occidental Bombadan, wa ilabot sang madamo nga nagkaladakpan, mas madamo ang mga naga-surrender sang ila sini nga mga armas sa mga police stations Bombadan. So Bombadan, pamatian nato na pahayagi kan kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Yara na kita 83 ka individual nga nadakpan nga nagbayular sa Comelec gunman, 62 ka armas ang ating nga na-recover,
kag 36 ka mga matalom nga bagay ang ato nga na pagpiskate. Sa 83 ka individual nga ato nadakpan, pulo diri halin sa Aklan, tatlo sa Antique, 4 sa Capiz, 1 sa Guimaras, 15 from Iloilo Province, 36 halin sa Negros Occidental, 6 sa Iloilo City, kag 8 sa Bacolod City. So far, kita gusto gid naton tani nga wala sang mga individual naton nga magbayular sa implementar naton nga COMELEC gun ban. That's why nga sige naton nga pag-inform sa ila through sa inyo no sa media para hindi na sila magdala sang mga armas kag mga deadly weapons sa mga pampubliko nga lugar kung wala man lang sila sang certificate of authority halin sa Committee on the Ban on Firearms and Security Concern. Bombodan, sa mo to, no? Ang pahayagikan kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis sa Bombodan, kung wala kaya sa mga dokumento o kung wala ikaw sa certificate of authority nga magdala sa armas sa Bombodan, so hindi o kung na madakpan gid ikaw sa mga kapulisan o kung makapakatubang ikaw sa pagbayular sa COMELEC gun ban Bombodan. Okay. Bombodan, amoy ng report sa gikan sa patrol ini si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. 32 minutos na kaligid sa tagday nga alas 5. Ginakulabos kita banuwasa nga oras diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan Bumbo Report Sunday edition. Of the night kita karon sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Upod sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbo! Bumbo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bumbo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kangailang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge Sik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Ikaw lang. Sa kalipay, ukon sa kasubo. Sa kahamungayaan, ukon sa kaimunon. Sa maayong lawas, ukon sa balatian. Tubtub sa amon kamatayon. Ang pamilya karon. Ang pamilya, isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani, mabakod nga sarandigan sang katilingban. Naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon?
ang Pamilya Karon. Mayong adlaw kag malipayon nga pagpamati sa inyo tanan. Yari naman kita sa aton programa, ang Pamilya Karon. Ako ang inyo abyan sa kahanginan, Sister Ninia Lurilia, sang Daughters of St. Paul. Kag sa gihapon, kaupod man naton diri ang aton matutom kag maukod gid nga pari, si Father Francis Perez, kura paroko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City, sa paghatag sang laygay sa tagpadala sang ila kasaysayan. Apang antes kita magpadayon, ginatamyaw ko diri si Father Francis sang isa man ka maayong adlaw. Maayong adlaw, Father Francis. Maayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo. Hari naman kita sa aton nga programa sa gihapon, ang Pamilya Karon. Ang amon nga pagpasalamat sa sining estasyon, kag subong man sa amon ni Sister Ninia sa inyo gihapon. Wa itupong pagsuporta sa aton nga programa, ang Pamilya Karon, kag sa sining estasyon, kag subong man sa tanan nga tagpalamati natin subong. Upod kay Laila, aton ipangamuyo ang iya bug-os nga pamilya. Mangamuyo kita. O Diyos nga mahigugmaon, amon ginabayaw ang tagsa ka pamilya, ang aton mga amay kag iloy sa matag pamilya. Ginaampo namon sa imo ang palaligban ni Laila. O Ginoo, tuburan sang himpit nga paghigugma, ipadala ang imo espiritu sa paghiusa sa matag pamilya. Kabay nga sa tion sang pagdilaw nga nagaabot sa mga pamilya, dugang panimo nga ibubu ang imo grasya. Pagi sini, maeksperiensyahan sang kada isa sa pamilya ang imo pagpanghikot. Hugpo nga ang kada isa sa huna-huna kag balatyagon. Kabay nga hatagan mo sang bag-o nga kusog ang matag pamilya, para ining mga pagtilaw sa kabuhi, mangin oportunidad sa pagtubo sa pagtuo, paglaom kag paghigugma. Initanan amon ginaampo paagi sa imo anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Aton karon pamatian ang pagsaysay ni Laila sang iya palaligban nga gindangop diri sa aton programa. Aton ini pamatian paagi sa isa ka drama. Magasunod man dayon ang mga panugdaon ni Father Francis. Isa man ako sa inyo tagpalamati diri sa Negros Occidental. Kagtawga lang ninyo ako kay Laila. Dalaga, 22 anyos. Kag akong panganay sa 4 kami ka mag-utod. Ang akon amay, maukod gid sa iya pagtrabaho bilang mangingisda. Ang isa lang namon nga masawayan sa iya, among kinaanda na niya nga buluhaton tagsa kagabi. Amo ang pag-inom, kaupod man sang iya utod nga isa, kag mga kaingod namon. Natural halos kada gabi hubog siya. Ang ako naman iloy, wala untat nga pagsaway kay tatay, tungod sa bisyo sini. Kay ang kwarta nga iya nakita sa pangisda, nga kuntani, para pa sa amon pagkaon, nabuhina na ini. Agud lubos ninyo nga mahangpan ang tanan, diri ko suguran ang akon pagsaysay. Abiramun tama na ina nga inom ay? Pila ka adlaw sa sige-sige mo na nga inom, ang atay mo dira maapektuhan na. Nantawa ba lang mga kabataan naton? Punta ni mahataga naton sila sing maayo nga buwas damlag. Mapaeskwela sing husto. Ano pang igasto naton kay nagakadto na inaya sa bisyo mo? Diversyon mo lang ng akon niya kung gabi. Pampakuha lang sang kapoy kag tuglaw sa dagat. Tansyado ko man niya ginagasto ko diri. May talaksan mo na iyaday? Inang ginasiling mga tansyado? Gamay lang. Pero supot man ina kung tingubon mo. Ang akon lang bala. Ako magbalatian ka? Hindi lang kay ikaw ang maantos. Alang-alang mo na karon nga pabayaan ka namon? Hinugay og tasday Kisa nagkakaigo at simpo mauntat naman ko.
Kag sanoy nang nagakaigo nga tsimpo, kun malala na ang tanan? O, ara si Layla ho. Nagamuno na ina sa akon kung saan o ka pa mauntat sa bisyo mo. Siling ko gani sa iya nga, siya nang maghambal sina sa imo eh. Tay, gusto man ninang ginasiling ni nanay. Saan o ka pa bala mauntat kung ulihin ang tanan? Siguro, amo na ning ginahulat ko nga tion, tay. Tungod wala ka masyado makainom eh. May plano ako nga magpangita sang obra. Agod nga makatuon ang akon mga manghod. Kulang ginang ginakita ninyo nga duha ni nanay eh. Ako ya, nakagraduate ako sa high school. Apang ang 3 ko ya kautod. Kinahanglan niya makaalambot man bisan pareho lang sa akon. Kag sa diin ka magita sa trabaho, aber? Sa Manila, tay. Ang pakaisa ko ato na didto. Kag may pamilya kuno didto nga nagapangita sang kabulig sa tupad sang balay nga ginaistara niya. Ay, Ramon. Kung maayo lang kung tani ang imo ginabuhat, hindi na kinanglan magpangita pa si Layla sang trabaho sa malayo. Siguro, amo na ini ang tion agod nga makamarasmas ka. Ti kunano nang gusto niya, wala mo na problema sa akon? Sa imo ya wala problema. Hindi ba lang nga siya ang nagadigamo dire? Kag nagatatap sa iya mga manghod? Te anong gusto mo? Bayaan kong trabaho ko? Agod nga magutuman kita? Kag paano na lang dayon ang aton iban nga mga kinahanglanon? Ako nang bahala ah. Ako man yung padre di pamilya di. Ha? Ikaw ang bahala? Kag akong kawawa? Babababa? Nagsiling ang matino nga ini? O sige! Lantawon tagid abi? Amo sinang nagakahanabo kag pag sinalayo sa sulod sang amon balay, padre. Yara ang pagbaisay kag pag inaway permi ni nanay kag tatay. Tungod sobra gid siya kapasaway. Ang akon pagpangita sa trabaho kag pagpalayo sa ila. Amo ining makahatag sa ila sang pagpaino-ino sang sitwasyon namon kun mangin kasubong lang sini tubtubsan o. Yara ang akon pagtahod sa ila, padre. Palangga ko gid sila bisan may pagkulang sila kag kahinaan. Si nanay nga likom sa ihibalo ni tatay may relasyon sa iban nga lalaki. Tubtob sa karon, wala gid makahibalo si tatay. Kag ako man, wala sang kaisog sa pagtuad sinitanan. Tungod basi wala kon ano ang himuon ni tatay kay nanay. Labi na gid kun hubog ini. Padre, tudloy man ninyo ako. Kaglay-gayi man ninyo ako kung anong himuon ko. Tubtob na lang diri ang akong sulat. Madamo gid nga salamat. Ang tagpanala, Layla. Karon nga adlaw, nagpili naman kita sang isa ka sulat. Ang sulat sang isa ka dalaga, 22 anyos. Panganay, kag ang iya ngalan si Layla. Ang iya nga problema, amo ang iya nga tatay nga palainom, palahubog, gab-ina, nagapauli. Isa siya ka mangingisda, apang sa gihapon. Ang iya nga problema, si tatay niya si Ramon, nga masami nga laygayan man sang iyang asawa nga untatan ang pag-inom, buwas damlag sang kabataan, apang nga rason gihapon sang tatay, ngati diversyon man lang ini, ti tantyado ko iyang akong kaugalingon, ti natural ang laygay sa gihapon, ngati kinanglan masupot man kita, ti kag subong man nga para sa aton panimalay, kag subong man sa kinahanglan naton sa ulihi, ti matuod man, labing hinigugma nga mga kauturan, wa man sing malain sa nagainom Ang siling sang iban gani iya nga bulong kuno sa kapoy ang inom, matuod bala ina. Di kun bulong sa kapoy ang inom, sang beer o kun sang whiskey, siguro kun isa guro kabilog iya kag dua kun masarangan ina, pero kun one for the road, okay. Dason dugangan mo isa, two for the bed, okay man.
Ti abi ka sa uli iyak after sang 1 for the road, 2 for the bed, nagdamo nang imo inom, kang resulta niya iya, no more road, pakalog, hubog. Ti diversyon pabalain na, tansyado pabalain na. Ti Laila, salamat gid sa imo nga pagpadala, kag way man ikaw pabaya sang imo nga responsibilidad sa piyak sang imo nga edad nga 22 anyos. Kag subong man sa imo man nga pagtahod sa kay nanay kag kay tatay mo, kag sa imo man nga handom sa palaabuton sa ulihi, nga bangod ayan sa matawag naton nga medyo may pagka-irresponsable si tatay mo, nga sa diin kadjutay man lang sang ginakita niya, pilagid man na, ano bala ka budlay nga mangingisda, fisherman. Way mo ya ginahigtan ang isda dito sa lawod, bala, agod nga buklason mo lang nga may kwa ka na. Ti, kung pareho sina, nga amo nang ginahimo mo, labing hinigog mga kauturan, kadyutay sa imo kita, pulaw ka pa. Ti, gutom ka pa dito iya sa lawod. Ti, ang mabudlay siniya karon Laila, kung si tatay mo dito sa lawod, iya kay iya nga habi ang pag-inom, kung may dala siya to nga ilimnon sa iya nga baruto o kung sa iya nga sakayan. Ti, amo ina nga Laila, nag-offer ikaw kay nanay mo, kay tatay mo, nga mangita ka sang ubra, para sa imo nga mga utod, kag makadto ikaw sa Manila. Ano gid bala ang promesa sang Manila nga ini? Kung sa mga probinsya gani iya sa mga layo-layo nga mga banwa, malisensya na sila, kamasinsya karon nga makadto kami sa Bacolod. Maano kamo sa Bacolod? Mangita sang ubra. Kung diri man taga Bacolod o kung taga probinsya kung diin, Iloilo o kung diin, makadto sa Manila kay damo kuno ubra sa Manila. Ano nga sahi sang ubra? No? Ang pangitaon dito, ti kuno ay kita iya sang natapos, bisan gani makatapos ka subong na, bisan nakapasar ka gani sa board o kung sa bar o kung sa ano, way ka gani ubra. May ara gani kung kisaya sa mga department store nga nagakabit, dira gani sa may pirtan nga sila nga wanted placing personality, wanted waiter o kung waitress. Mutsing kanong kung sa Ilonggo pa, nagakinahanglan kami sang waiter o kung sang waitress nga gwapa o kung gwapo, ti kita iya nga laway. Hindi galit ta mabaton, ti makadto ka sa Manila, siling mo Laila, kag mita sang ubra, ti hubin ka pa, panganay ka pa, ti ano nga obra dito, way nimo na mensionar kung may nakatapos ikaw nga kurso o kung ano, ti ang maobra nimo dito, amo ang kabulig sa balay. Ano nga sahi isang kabulig? Labandera, yaya, kusinera, hardinera, o kung ano. So, amo ina, ang masakit pa bala, Laila, nga samtang ako nga ginabasang imo nga sulat, kag aton man nga ginpamatian sa drama, ti tatay mo iya bala ka rasunable bala. Ako ang padre di pamilya. Ako ang bahala. Ti kun padre di pamilya ikaw, ti nano. Ako ang bahala sang ano. Ramon, kapamati ka? Ti, kundi ang sabat man sa imo sang asawa mo, kundi ikaw ang padre di pamilya, ikaw ang bahala, at kami ang kawawa. O, te, ano kala Ramon? Ti amo man ina. Nga, Ramon, way man sang malain ang mag-inom. Okay. Ako gani sang una, gainuman ko. Hanggang magdamag man sang una. Sang sa elementary, sa high school, bisa nagpari na ko iya sang una yaya, sa subong. Nagainom ko sang una, pero sang ulihi, sang ako na bala nga na pamalandungan, kasi ko dawa ay manisang ganansyahon ini. Sang na-assign ako sa Granada, abi mo Ramon, na pamalandungan ko gid sang malawig. Kag amo to, didto mismo na akong ginuntatan. Enough is enough. Everything is enough. Naguntat ko sigarilyo, kag naguntat man ko inom. Di okay man. Di hindi lang kita magrason nga tantyado, kag diversyon. Yes, kung diversyon inayaya, di siguro iya diversyon niya kung nga panahor ikaw. Di kung diversyon niya sa inom, ti ano ina klaseng sang diversyon, kung damo ang imo mag-inom, ti ano pa ang pagpanagat mo, Ramon. Ti amo ina nga ti ang imo mismo iya nga bata, mangita na lang sang ubra. Kag ang masubo pa dire iya kay may konplekto pa. Dua ang problema mo, Laila. Ginsaysay mo lang dire sa aton sa imo nga sulat kag gindrama man naton nga nagwa sa katapusan nga bahin sang imo nga sulat nga ginapangitaan mo sang sabat kag laygay sa akon nga siling nimo nga sinanay mo may relasyon sa iban nga lalaki nga wala mahibaluan ni tatay mo. O, tinano na lang ina. Sinanay man nimo grabe man ang iya nga panaway, pero nagakulintas man siya sang saway.
Kung si Ramon iya nga ginalaygayan nga untatan ang mag-inom, untatan ang magpahubog. Pero mas lain pagidya yung ginahimo ni nanay mo, Layla. Kaimural pagidya ya. Nagapangilalaki pagidya ya. Ti ano pagidina nga huya? Kung inom iya kag panigarilyo o kung ano na iya nga bisyo, daw ma-remedyohan ta pa ina ya. Ti kung mabuking na karon iya nga sinanay mo gali, maiban pagili iya nga bisyo, hindi kay sigarilyo, hindi kay inom, kundi maiban iya nga lalaki. Ano ina iya kaimural sa inyo nga pamilya? Kag ano pagidina kalain iya karon nga mabulgar iya nga sinanay mo, amo nagali ang iya nga batasan. Kag si tatay mo nagalakat nga way na sang landong, bangod kay ginaluiban niya gali si tatay mo. Si tatay mo iya jutay lang iya sala, hindi ginagani sala iya kay untatan niya niya problema way na. Pero ang kay nanay mo na iya Layla, bisan maguntat pa ni siya sa paghimo sang bisyo sa pagpanginlalaki, magapabilin ina iya sa daan nga Ilonggo siling sa mga tigulang ang murmurasyon sang mga tao hindi gidi na madula. Ambot sing anong murmurasyon na tinaga amo na mga barin nga mga Ilonggo nga way na ginausar ni hindi gani na maintindihan na sa mga kabataan subong. Ang ila subong moderno iya panawag iya nga murmurasyon sa mga tao. Ano iya moderno nila nga panghambal subong sang kabataan sa mga ginikanan? Kung tawag nila si tatay nila irpat, tawag nila si nanay nila irmat. O, ti murmurasyon ano ang hambal sa mga tao sa ulihi. Layla, sus kadamo gid sa ginatubang ang problema nimo bala. Si tatay mo na ano na lang na. Pero okay lang na siling nakon. Ang inom okay lang na. Pero kung sobra na gani nga sila niya, diversyon na niya, kaya ginatantyar man niya ang iya masarangan, okay lang Di po si nanay mo iya, support kuno kwarta, agod amo ni, kadasun siya iya karon niya, nagabisyo sang hindi amo. So amo man ina bala, labing hinikog mga kauturan kay Kristo, nga subong nga panahon bala, kadamo sa mga problema naton, sa mga ginikanan, kag sa mga kabataan, sa relasyon bala sang moralidad, sang pagtahod sa ginikanan, kag subong man ang mahatagman nga halimbawa sa mga ginikanan sa mga kabataan. Sa ginakadako ang moral issue naton subong sa aton sosyedad Kagamo man ina gani, nga sa sining aton nga programa ang pamilya karon, aton gid nga ginatinguhan nga malabot naton bala ang bisan ano nga sikta sang aton nga sosyedad. Kag aton mapalabot ining aton nga programa agud ila maintindihan bala ang aton papel kag ang aton man nga obligasyon bilang mga Kristiyano kung paano naton mapabakod ang tagsa naton kapanimalay. Kay kun ang aton nga gani tagsa kapanimalay ang magluya kag madulaan na sang kahulugan sa mga kabataan kag sa sosyedad, amo na inang dako nga problema sa ulihi. So Layla, salamat gid. Kabay pa nga nagapamati si nanay kag si tatay mo. Tatay Ramon, ikaw na lang kay balo iya magbulubanta sa masarangan mo nga ilimnon nga makabakal ka man sang imo nga sobra sa imo kinitaan halin sa pagpanagat kag subong man ang imo iloy nga kabay pa nga magbag-o ka na. Magpakatotoo ka. Iloy ikaw kag asawa. Kag ang dungog nga imo nga ginapakahuyan ang imo nga kabataan kay imo nga bana, hindi na ina mabalik sa ulihi. Gani, Layla, singa na si nanay mo, singa na siya nga si father, nag-regards to sa imo ho, nga tama na ina, kay waay sing sikreto nga hindi mabuyagyag. Father Francis sa gihapon, nagapaalam sa inyo tanan, sa aton nga programa, ang pamilya karon, upod kay Sister Ninya, kag sa tanan nga mga membro sining aton nga istasyon, kag nagatamyaw ako sa inyo, sa aton nasun liwat nga pagkitanay, may God bless us all. Madamo gid nga salamat Layla sa imo pagpadala sang imo kasaysayan, kag sa imo pagsalig sa aton programa na hanungod sa imo palaligban, na hanungod sa imo iloy kag amay. Kabay nga nakabulig gid ang mga advices ni Father Francis para sa paghidait na magluntad sa tunga sang imo pamilya. Salamat man Father Francis sa imo sharing sa problema ni Layla, sa imo paghatag sang laygay kag panugdaon. Kag sa aton mga tagpalamati nga may kasubong man sining kasaysayan, gabay nga nakabulig man ini sa inyo. Sa aton pagpangamuyo para sa pamilya, dumdumon naton ang intensyon ni Layla kag ang tanan nga mga pamilya nga nagapakigbahin karon. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag amay namon. Bendisyon ni ang mga pamilya
nga may kabalaka sa katungdanan, kag nagahimud-o sa pagtuman sang imo kabubuton, kas pagbalay sang amon pamilya, ang puluyan nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sang Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin malig-on sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Diosnon nga amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya ang mga pagtilaw, kahulanan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bug-os nga kalibutan. Sa pagbulig sa Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa ka pamilya, karon kag sa gihapon. Amen. Mother, let me live. Don't take away my life. Mother, let me live. Defend life. My life is God's gift. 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 Our life is God's gift. Friends, our life is God's gift. No one has the right to destroy it. Defend life. Lord, help us to appreciate your gift of life. Help us to nurture and protect it. May the innocent, helpless, and born child be given the chance to live, to love, and enjoy life. Forgive us, Lord, for all the times we have attempted to destroy your gift of life. Inspire us always to defend life from its very beginning when it is conceived in the mother's womb until the time you take it back to yourself. Amen. Don't take away my life. Mother, let me live. I want to live my life. Mother, you will see when you look at me. And you hold me in your arms. You'll fall in love with me. A message from the Daughters of St. Paul and this station. Tay, Nay, sinong butuhon nyo? Bisan sino lang da. Oo man. Total, pulo pareho man lang ang mga politiko. Gani bisan sino, pwede na. Ha? Sino gid bala ang nagakaangay nga kandidato? Ang kumpari ko? Ang paryente ko? Matuod, makalilibog sa ulo. Pero pamangkuta ang imo kaugalingon. Ang imo pilion, siya bala makahatag sang maayo nga buwas damlag para sa mga kabataan mo? Ang kaayuhan sang banwa, hindi pag-alang-alanga. Kandidato nga masaligan, pilion naton tanan. Isa ka pahanumdum halin sa mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang sini nga istasyon. Akon gid ginapasalamatan ang tanan naton nga tagpalamati kag tagdumalahan sini nga istasyon sang radyo. Subong man ang tanan nga nagbulig agud ini nga programa mapalayag sa kahanginan. Ang aton mga collaborators kag benefactors. Tubtob na lang anay kita diri mga utod kag magabalik kita liwat sa masunod nga semana sa aton programa ang Pamilya Karon. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Kabay nga ang bendisyon sa makaako magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Amen. Ikaw lang ang aking ibigin, magpakailanman. Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul.
Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410-771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkatungganon sang isa ka panimalay nga labing importante ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 Yod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, just minutos na nakaligat sa takna alas 6 ang gabi. Bombo Radyo Bacolod. #1 Fast Paradio Bombo!
Mayang gabi Pilipinas, good evening Western Visayas. Welcome sa syudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad ng Bombo News and Views Evening Edition. Diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Adlaw kita sang Domingo petsa 27 sa bulan na sang Pebrero ning ito'y 2022. Kagkaroon kadto na kita sa aton nga mga headlines para sa aton nga top story of the day. Syudad sang Bacolod pila ka mga lugar sa Western Visayas kag Luzon ginpaidalam sa alert level 1 humalin sa Marso 1 tubtub 15. Samtang kadto naman kita sa aton nga balita lokal, mga negosyante sa syudad sang Bacolod ginapakamaayo kon maipadalam sa alert level 1 ang syudad sumugod buwas. Mga eskwelahan sa probinsya sang Negros Occidental nga kabahin sang expanded face-to-face amat-amat na nga nagbukas. Senro nagpanawagan sa mga kandidato sa 2022 elections nga ipahanumdum sa supporters nga hindi maglansang sang campaign material sa mga kahoy. Sa balita national, mga Filipino crew sa MV Queen Namura nga naigo sang rocket sa Ukrainian waters nagapanawagan sang bulig nagikan sa gobyerno. LTFRB nagapanawagan sa DBM nga dasigon ang pag-release sang fuel subsidy sang mga driver. Transport Group nagpanawagan sang pagsaka sa plete bangod sa asod-asod nga pagtaas sang produktong petrolyo. Sa balita international, Pope Francis nagpabutyag sang concern sa pungsod Ukraine. Linibo ka mga pumuluyo sa nagkalain-lain nga bahin sang pungsod nagprotesta kadungan sang Russian invasion sa Ukraine. British Airways kag pila ka airline ang gikan sa United Kingdom hindi makasulod sa Russia kadungan sang gindagdag nga sanksyon. Sa balita sa hinapa, ang Cuban boxer Guillermo Regondo wala madayon ang comeback party matapos lutusan sang newbie nga Filipino boxer. Kag sa balita sa entertainment, Hollywood actor kag director nga si Sean Penn yara sa Ukraine agud i-dokumentaryo ang Russian invasion. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 12 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 ang gabi. Sa liwat nagahatag kita sang katahuran sa tanan man kapamati sa 630 kHz sa liliswan sang inyong mga radyo. Sa mga nagalantaw na pamati sa Facebook Live, subong man sa mga nagatutok sa Bombo mobile app o kon sa audio web streaming sa aton nga YouTube channel sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Kagkaroon sa detalye na sa mga balita upod ang inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes kag Bombo Zaldi Foro the Second. Kagkaroon kadto na kita sa aton nga top story of the day. Ginpaidalom sang Interagency Task Force o IATF ang Bacolod City sa COVID-19 Alert Level 1 sumugod Marso 1, 2022 tubtob Marso 15, 2022 suno kay IATF spokesperson Carlo Nograles. Ang Metro Manila kag 38 kay iban pa nga mga lugar ang ginpaidam sa Alert Level 1 o kon New Normal sumugod sa Marso 1. Sa Western Visayas igapaidam sa Alert Level 1 ang Aklan, Bacolod City, Capiz kag Guimaras. Suno kay Health Secretary Francisco Duque III, handa ang National Capital Region o NCR nga mag-de-escalate sa Alert Level 1 santo sa metric sini sa karon. Sa Luzon, igapaidam sa Alert Level 1 ang Abra, Apayao, Baguio City kag Kalinga. Sa Cordillera Administrative Region, Dagupan City, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan sa Region 1, Batanes sa Cagayan City of Santiago, Isabela kag Quirino sa Region 2, Angeles City, Aurora, Bataan, Bulacan, Olongapo City, Pampanga, Tarlac sa Region 3, kag Cavite kag Laguna naman sa Region 4A, Marinduque, Puerto Princesa City kag Romblon sa Region 4B, Naga City kag Catanduanes sa Region 5. Sa Visayas, magabalik na sa New Normal o Alert Level 1 ng Aklan, Bacolod City, Capiz kag Guimaras sa Region 6, sa Siquijor dito sa Region 7 kag Biliran sa Region 8. Samtang sa Mindanao naman Alert Level 1 sumugod sa Marso 1 ang Zamboanga City sa Region 9, Cagayan de Oro City kag Camiguin sa Region 10, kag Davao City sa Region 11. Ini ang magalawig tubtob sa Marso 15. Samtang sa kadto naman kita sa ato na detalye na sa ato nagapanguna nga balita lokal. Ginakabig sa Executive Director sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o MBCCI
nga maayo nga tikang sang gobyerno ang pagpaidalom sa syudad sang Bacolod sa Alert Level 1 status sang COVID-19 sa bulan sang Marso. Sa interview sang Bombo Radio kay Frank Carbon, ginpaig sini nga mahalog na ang healthcare facilities sa malapit na lamang malabot ang 100% population sang syudad nga nabakunahan na batok sa COVID-19 gani amat-amat naman nga nagagwa ang negosyo. Suno kay Carbon, amat-amat na nga nagaabre ang mga establishmento o kon negosyo nga nagserado samtang amat-amat naman nga nagadugang sa mga empleyado ang mga ini. Ginapalawig-lawig naman ang business hours. Bangod sa nagahalog ng mga restrictions, suno sa iya nagakaigo gid ang timing sa eleksyon kung sa din may kwarta na mga tao nga panggasto gani mayara sila sang customers. Ginakabig naman sini nga testing period ang sa karon nga aton tion bangod ay ginachekyar kon makagwa na ang mga pumuluyo. Gindugang man sini nga dapat ipakita sang gobyerno nga kontrolado nila ang sitwasyon agud nga hindi ang mga ini mahadlok nga magwa. For business sector, maayo ina siya na move sa aton gobyerno. Slowly, dugang na kami empleyado. At ang mga tindahan nga nagsira, amat-amat naman nagbukas. Atong abring, hindi pa full, nagadugang na empleyado. Kagnaga, ang ilang business hours, kaya na palawig-lawig naman nila. Ang kabayan sa pagpayag ni MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon. Samtang ginkumpirmar sang Public Information Officer sang Department of Education Division of Negros Occidental nga nagsugod na ang expanded face-to-face sa mga eskwelahan sa probinsya. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Ayan Arnold Arnaiz, ginpahayag sining apisar nga may mga eskwelahan na nga nakaumpisa sa pagpatigayon sang limited face-to-face classes nga ginalakipan sang Valladolid National High School sa Banwasang Valladolid kag Aguntilang Elementary School sa Banwasang Isabela, Negros Occidental. Suno kay Arnaiz, sa listahan mayara sang 16 ka mga eskwelahan nga ginpahanugutan nga magpatigayon sang limited face-to-face apang wala ang mga ini nagdululungan bukas. Sang February 17, mayara sang 4 ka mga eskwelahan sa Valladolid nga nagbukas. Nadugangan naman ini sang February 21 sang 4 ka mga eskwelahan nga ginalakipan sang Isabela kag Antipolo National High School, kan Roma Elementary School sa Banwasang Pontevedra, kag Kansilayan Farm School sa Banwasang Murcia. Suno kay Arnaiz, buwas adlaw sang Lunes, mayara sang magabukas nga 8 naman ka mga eskwelahan kung sa diin makompleto na ang 16 ka mga eskwelahan sa pagbukas. Ang 8 ka magabukas nga mga eskwelahan buwas ang ginalakipan sang Pahilanga National High School sa Banwasang Hinigaran, Enriqueta Montella de Esteban Memorial High School sa Banwasang Pulupandan, La Castellana Elementary School, Nunay siya sa Hinigaran, Bungahin sa Banwasang Isabela, Aguinaldo Elementary School sa Hinubaan, ang main school sa Enriqueta Montella de Esteban Memorial High School sa Pulupandan kaga Pontevedra, kaga Bilbao Oibico National High School sa Banwasang Hinubaan. Ginpahayag man ni Arnaiz nga ang DepEd ang wala naga-prioritize sang banwa o kon barangay nga patigayunan sang limited face-to-face bangod ang tagsa ka mga eskwelahan ang nag-a-assess sa ilang preparasyon kung preparado sila mapavalidate sa division office kag katuan man sila sang validating team agud ma-check ang physical preparation kag kung okay na i-recommend sa regional office kag ipadala sa central office for approval. Samtang kombinasyon naman sang modular kag face-to-face ang mode of learning, bangod limitado lamang ang oras sang klase sa eskwelahan. Pilaman sa pagsulundan sa limited face-to-face ang hindi pagkaon sang estudyante sa eskwelahan. Pagsuksok sa mga estudyante kasubong man sa mga manunudlo. Mayara man sang fixed loads nga ihatag sa mga estudyante sa limited face-to-face. Samtang mga bakunado naman ang mga kabataan sa face-to-face, apang ginathag man nga wala ginapilit ang mga ini nga magpabakuna batok sa COVID-19. Pambuan sang nagligal na simana, may nag-open kita pila ka schools para sa expanded face-to-face. Although nga may nagasugod na kita sa limited face-to-face atong duha ka school nga nag-pilot, ang Aguntilang Elementary School kag ang Valladolid National High School, pero indugangan pagit naton. Actually sa aton na listahan we have 16 schools pero hindi na sila dululungan nag-open. Nabatian si Ayan Arnold Arnaiz, Public Information Officer sa Department of Education Division of Negros Occidental.
Ginakasubo sang convener sang isang bayan ang natabo nga ginaaligar nga paghaboy sang flyers sang supporter na presidential candidate Vice President Leni Robredo kay presidential candidate former Senator Bongbong Marcos sa caravan sinisan tinlikdan nga Miyerkules. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay former Negros Occidental Governor Rafael Coscolluela, ginakasubo sini ang ginhimo sang isa ka supporter ni VP Leni apang nahangpan man sini ang nagaka-out of control ang mga pamatanon. Suno kay Coscolluela ang natabo ang ginhimo man sang dako nga naghimo man sang dako nga iskandalo. Ginalantaw man sini nga mahimo nga indi hungod. Ang natabo bangod mahimo nga naglupado kung nabuyan lamang ang flyers bangod sa kadamo sang tawo. Nagpanawagan man ni sa mga supporters nga dapat magkampanya lamang sa insakto kag likawan ng kaangay nga buluhaton. Nagpangayo man ini sang pasaylo kay former Senator Bongbong Marcos bangod sa natabo. Nagaapilar man ini sa mga supporters apisar nga mayaras ang issues. Dapat ipabilin ang respeto sa pagpangampanya kag hindi maghimo sa mga tika nga makasakit sa isig kapareho. Ginpahayag man sini nga dapat ang kaangay nga issue ang gindiskusyonan sa isa ka committee. Bangod nagapati ini sa hambalanon nga hindi paghimo ng mga bagay nga hindi luyag nga himuon man sa imo. Nag-appeal ako nga kung saan pwede likawan na natin ang amunin ng mga aksyon agad makampanya lang paano sa pasiling natin in respectful manner. Ang kabayan sa pagpahayag ni former Negros Occidental Governor Rafael Lito Coscolluela, nagpanawagan ang pinuno sa Community Environment and Natural Resources Office Bago City sa mga kandidato nga hambala ng ilang mga supporters nga hindi pagilansang sa puno sang kahoy ang ilang campaign materials. Sa interview sa Bombo Radio kay Joan Nathaniel Girangaya, nagapadayon na ang pagbaklas sang campaign materials nga ginlansang sa mga puno sang kahoy sa sulod sang Northern Negros National Park, samtang magapakig-angot naman sila sa Department of Public Works and Highways para sa mga ginlansang nga kahoy nga yara sa higad sang National Highway. Suno kay Girangaya, sunlight kag tubig ang kinahanglan sang kahoy kag hindi lansang. Suno sa DNR official, may kinamatarong ang mga kahoy nga mabuhi, gani hindi sila dapat paglansangan, ilabi pa nga wala man sila nagaboto, gani dapat ini ang respetuhon sang mga kandidato. Sa karon suno kay Girangaya, hindi patuman kadamo ang ginbaklas ng campaign materials sa sulod sang NNNP apang ginalauman nga magadamo ang violators kung magsugod na ang campaign period para sa local candidates. Nagalaom naman si Girangaya nga ang kandidato mismo ang maghahatag sang instruction sa iya supporters nga hindi pagilansang sa kahoy ang posters. Suno sa Senro Head, ini na ang tion agad i-criticize ang mga kandidato nga yara sa posters sang kahoy kag hindi sila pagbutohon sa eleksyon. Kung dali, may mga instruction sa ilaman mga tao nga i-avoid lang tali ang paglansang ng poster sa kahoy. Wala man nagabuto ang kahoy, pero nakabuhi na siya. Gasiling kita nga we need oxygen to breathe, mag-absorb ng carbon dioxide. Yes, ginaano ta to every election, kasi isa pilasan ka ginapasuffer. Nabatian si Senro Bago City Joan Nathaniel Girangaya. Kag sa ato na nga balita, ang katapusan nga balita lokal, ginatudlo sa humiliya subong nga Domingo nga dapat makita man nato ng kaayuhan sa isa katawo. Suno sa humiliya ni Monsignor Felix Pasquin, ang mga kalainan na makaapekto sa aton nga pagpangabuhi kun ini lamang ang makita naton sa aton isig kapareho. Suno kay Pasquin, masamisang nakita sa aton isig kapareho ang kalainan na pang dapat kita ang ginainganyo nga kita nga magamit sang tinaga sang encouragement kag affirmation. Ang mga nasambit nga tinaga ang mahimo nga makapapagsik sa mga tawo. Ini man ang makabulig sa tawo agad nga madiskuberan ang ilang nga mga ikasarang o kun potensyal bilang Dios non nga mga tawo. Dapat naton nga pakamahalo ng tanan nga mga tinaga. Dapat ini nga makahatag sang encouragement kay kaayo sa aton nga pagpangabuhi. Ang mga tinaga nga nagalin sa aton dapat magalin sa aton tagipusoon kag daw bunga nga naga-nourish sa aton nga mga isig tao. Mga kauturan katahom ang hambal pagid sa aton nga pagpangabuhi. Kinahanglan by 2020 vision kita. Perfect na vision. Ang kabayan sang humiliya ni Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 24 minutos na nakaligad sa takna alas 6 ang gabi. Ato na nabatian ang ato nga balita lokal karon saylo naman kita sa detalye na sang ato nagapanguna nga balita nasyonal.
Nagapanawagan ng grupo sang 21 ka mga Filipino seaman nga nagapangayo sang bulig sa gobyerno nga buligan sila nga makabalik na sa pungsod matapos nga ang barkong ginasakyan sa mga ini nga MV Namura Queen ang naigo sang rocket sang Biyernes ang gabi samtang yara sa territorial waters sang Ukraine. Ginapahayag sang himata sang isa ka 21 ka mga Filipino crew members ang nasambit nga barko paagi sa messenger nga nagdesisyon ang mga ini kaupod ang kapitan nga maglayag padulong sa Romania matapos ang insidente. Pila sa mga nakabaton sang mensahe nagikan sa Billy Gerd boatman ang himata sang crew sunod sa boatman nagalayag ang mga ini padulong sa Romania sang ang mga ini ang nagbiya sa Ukraine apang nagpahayag ang mga ini nga maayo man sila kag mayara sang nagkahaigo nga pagkaon. Nagpadala man ang crew sang litrato sang halit nga gintugas sang pagtupa sang rocket sa cargo vessel. Nagahingyo man ang seaman sa ilang mga himata sa Mindanao nga ayuon ang Philippine government nga bantayan ang mga ini samtang nagalayag padulong sa Romania. Samtang nag-aapilar ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB sa Department of Budget and Management o kon DBM nga padasigon ang pagpagwa sang pondo para sa fuel subsidy sa mga drivers sa public utility vehicle. Naibaloan nga bisan ang 3-month rule sa pagpatuman sang rollout sang programa ang wala nagakatuman. Suno kay LTFRB Executive Director Maria Cristina Casion, nakasumiter na sila sang DBM sa mga dokumento kag nagapanawagan ngay panaog na ang pondo. Sang nakaligad nga simana ginpahayag sang LTFRB nga ang Department of Transportation ang nag-request sa DBM sang pondo nga nagakover sang 377,443 beneficiaries nga magabaton sang fuel subsidies nga nagabalor 6,500 pesos para sa kada isa o kung kabugusan nga 2.4 million pesos o kung 2.4 billion pesos. Suno kay Kasyon, ang impact sang padayon nga pagsaka sang fuel prices sa public transport sector ang dapat nga gilayon nga ma-address. Gani ang ahensya ang nagapanawagan sa Budget Department nga i-fast track ang pagpagwa sang pondo para sa fuel subsidy program. Apang suno diri ang 2022 General Appropriations Act ang may provision nga ang fuel subsidy funds ang mapagwa lamang kung ang Dubai crude oil price ang maglapaw sa $80 kada bariles sa sulod sang 3 ka bulan. Nagakahulugan ini nga ang data para sa Marso ang kinahanglan agod nga makuha ang 3-month average sang Dubai crude oil. Ang Dubai crude oil ang ginatrade sa karon sa $91.56 kada bariles as of February 25 santo sa data nagikan sa investing.com, samtang ang presyo naman ang nagalapaw sa $80 kada bariles humalin sang Enero tuig 2022. Nagahingyo sini nga mangin liberal ang DBM sa pag-interpret bangod ang layo ang may tinutuyo kun tani nga mapahagan-hagan ang epekto sang pagsaka sang presyo sang gatong. Ang LTFRB officials ang nagpahayag nga ang fuel subsidy program ang gin-expand agod malakip hindi lamang ang mga jeepney drivers kundi kasubong man ang public utility buses, minibuses, taxi, UV Express, Transport Network Vehicle Service, Tourist Transport Service, kag bisan ang tricycle driver sa idalom sang Department of the Interior and Local Government, kasubong man ang mga delivery services sa idalom sang Department of Trade and Industry, kag Department of Communications and Technology. Nagapanawagan ang Federation of Jeepney Operators and Drivers Association of the Philippines sa gobyerno nga aprubahan ang 5 pesos nga pagsaka sa plitihan bungod sa padayon na pagsaka sa presyo sang gatong. Suno kay FIJODA President Ricardo Boy Ribao nga bungod sa karon nga sitwasyon ng mga drivers ng jeep ang kaangay lamang nga nagabiyahe para sa serbisyo publiko. Sunod diri nalipay ang mga ini nga makaserbisyo sa ilang nga isig kapareho apang dapat hindi man sila paglantawon lang sang gobyerno nga nagabudlayan lang ako nagakabudlayan na. Naibaluan niya ang Uni Oil Petroleum Philippines ang nagpahayag nga liwat naman niya magasaka ang presyo sang produktong petrolyo. Sa madason nga simana kung sadiin magamarka na ini sa ikasyam nga sunod-sunod nga simana nga pagsaka umalin sa pag-umpisa sang tuig. Ang kumpanya ang nagpahayag nga ang presyo kada litro sang diesel ang magasaka sang 80 centavos tubtob 90 centavos, samtang ang presyo ng gasolina ang magasaka sang 1 pesos kada litro. Suno kay Ribao, ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang mapatigayan sang hearing sa Marso 8 ang sa ilang apila nga magpasaka sang plete. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, yara na sa pungsod ang littoral combat ships ng US Navy kag USS Tulsa
para sa isa ka regular port call. Nagabot na ang nasambit nga US Navy vessel sang February 24, 2022 matapos mahatagan sang diplomatic clearance ng Department of Foreign Affairs. Sa karon nagapaidalom sa replenishment kag maintenance ang USS Tulsa. Madumduman nga sang February 22 tuig 2022, nakiginunanon si US Navy 7th Fleet Vice Admiral Carl Thomas kaga Philippine Navy Flag Officer in Command Vice Admiral Adelios Bordado. Ang pagbisita ni Vice Admiral Thomas ang pamatuod nga mas ginpabaskog ang partnership kag kooperasyon sang duha ka navies. Lunsay man nga nagpanindugan kanday Thomas kag Bordado sa nga free and open Indo-Pacific region. Gali naman nga magalin sa pungsod ang USS Tulsa sa tion nga matapos kag makompleto ang ginapatigayon nga ship replenishment kag maintenance. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligat sa takdang alas 6 ang gabi. Karon saylo naman kita sa detalye na sa nagapanguda nga balita sa luwas sang pungsod. Una kita sa United Kingdom. Hindi na makasulod sa pungsod Russia ang mga airlines na nagikan sa Britain suno sa Bombo International Correspondent sa United Kingdom kasunod sang sanction nga gindagdag sini sa nasambit nga pungsod bangod sa pag-invade sa Ukraine suno kay Ramil Isugon. Ginpahig sini nga nagabalos ang Russia sa UK matapos nga wala sini ginpahanugutan nga makasulod kag makagwa ang airlines nga nagikan sa Russia sa ilang nga pungsod. Sa karon hindi naman makasulod ang airline nagikan sa Britanya kaangay sang British Airways suno kay Isugon. Apektado man ang 5% nga supply sang petrol nga ginakuha sa United Kingdom sa Russia. Sunod diri ang presyo sang gas ang nagsaka sang 1.54 pounds kada litro. Sunod kay Isugon halos tanan nga mga pungsod sa Europe ang nagasalig sang supply sang gas sa Russia. Ganidako ang mga epekto sini kag mga domino effects man ini sa bilog nga kalibutan kalakip na ang Pilipinas nga magataas man ang presyo sang gasolina kag krudo. Kaya ang bilog nga Europe daw nag-rely ini kasalig ini hindi man tanan pero mostly madamo nga mga countries ang nagasalig sang supply halin sa Russia bumbuan. So that's why amo ini nga dako nga epekto hindi lang ni sa amon mangina domino effect ini sa bilog nga kalibutan nga maga-increase man ang inyo dira nga presyo sang gasolina kag sang crudo po. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bombo International Correspondent Ramil Isugon direkta sa United Kingdom. Samtang ginpalupok sang tropa sang Russia ang natural gas pipe sa Kharkiv, ang syudad sa Ukraine suno sa Ukraine State Service of Special Communications and Information Protection. Hindi man maathag sa karon kung ano ka-importante ang pipeline kay kung ang pagsigabong nga makaapekto sa pagdalagan akan pagpadala sang gas sa guwa sang syudad o kon pungsod apang sa piyak sang inaway nagapadayon ang Ukraine sa pagpadala sang natural gas sang Russia sa Europe. Samtang sa Vatican, gintawgan ni Pope Francis si Ukrainian President Volodymyr Zelensky kahapon kang nagpabutyag sang most profound pain o kon kasakit para sa ginsuprer sang pungsod suno sa Ukrainian Embassy sa Vatican. Ginkumpirmar naman sang Vatican ang tawag kag sa tweet naman ni Zelensky, ginpasalamatan man sini ang Santo Papa sa pagpangamuyo sang kalinong para sa Ukraine kag sang ceasefire. Ginpahayag man sa presidente sa tweet nga nabatyagan sa mga tawo sa Ukraine ang spirit support sang Santo Papa. Ang pag-istoryahan ay ang natabo isa ka adlaw matapos nagbisita sa Russia na Vishan ang Santo Papa agod magpabutyag sang concern sini sa invasion sang Russia sa Ukraine sa ambassador sang Moscow. Ginpanginwala naman sang Russian ambassador ang report sang media sa Argentina nga ang 85 anyos nga Pope ang nagtanyag sa pagpatunga sang Vatican. Sang Biyernes ginpanawagan man sang Santo Papa si Archbishop isa ka Archbishop nga pinuno sang Ukraine's Eastern Rite Catholics nga nagpamako nga hindi magalin sa Kiev kag ginbuksan ang cathedral's basement bilang bomb shelter. Ginpahayag man sini sa opisina sang mga ini sa Rome nga himuon sini ang tanan agod nga makabulig sa Ukraine. Samtang kadto naman kita sa Geneva kag Sydney, ginpakita sang pila ka mga pumuluyo sa bilog nga kalibutan ng ilang pagsuporta para sa Ukraine kahapon paagi sa pagbaha sang blue kag yellow flags kasubong man sang banners nga ginabutangan sang nagadugo nga handprint. Ini man ang tikang sa pagpanawagan sa mga gobyerno sa bilog nga kalibutan nga buligan ang Kiev agod nga mapinahan ng Russia kay malikawan ang mas malala nga problema. Ginatos ka mga tawo ang nagmarcha sa idalom sang mabaskog nga ulan sa Sydney paagi sa pagchant
nga Ukraine will prevail. Samtang nagapanawagan man ang mga nagaprotesta sa Tokyo nga kakaso ng Russia sa United Nations Security Council bangod sa pag-atake sini sa iya nga kaingod nga pungsod. Linibo man ka mga tawo ang nagprotesta sa dalanon sang Europe, kalakip na ang mga Ukrainians nga nagapuyo sa abroad nga ginalakipan sang London, Nicosia, Berlin, Athens, Helsinki, Madrid kag Milan bilang samtang nagasuksok sang hayahay kag may uyat nga placard nga may nakasulat nga untato na ang pagginamo. Nagdangat naman sa 20,000 ka mga tawo ang nag-upod sa rally nga ginpatigayan sa Swiss capital nga Bern. Kapin 1,000 naman ka mga tawo nagprotesta sa guwa sang Russian embassy sa capital city sang Romania nga Bucharest, samtang nagpabutyag sang kaakig kag Russian President Vladimir Putin nga santo sa nakita sang mga ini nga unprovoked attack sa Ukraine. Nagchant man ang mga ini sang Putin assassin. Ginpalhitan naman sang pula nga handprint ang isa ka karatula kung saan nagapakita sa mga rally sa pila ka pungsod, samtang isa naman ka nagprotesta ang naghaboy sang itlog antes pang mininapunggan sang pulis. Pila naman ka sa mga ini ang nagpanawagan sa Swiss government nga maghimo sang mas mabugat nga tikang batok sa Russia kag kay Putin nga nagmando sang special operation nga hindi pagsakop sang teritoryo apang gubo ng kapasidad sang Ukrainian akong Ukraine military kag kuwao ng ginakabig sang Kremlin nga delikado nga mga nasyonalista. Kag sa katapusan nga balita international, ginalantaw sang isa ka Filipino sa United Kingdom nga dako ang mangin epekto sa Russia kung madayon ang ginaduso nga sanksyon nga may kaangtanan sa bank transactions sang Russia sa iban nga pungsod. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Ramil Isugon direkta sa United Kingdom, ginpahayag sini nga sa tion nga madayon ang pagpatuman sini, mapiang ang transaksyon sa bangko sang Russia sang iban nga mga pungsod nga nagasalig sa SWIFT. Ang SWIFT ang nagapanugot sa mas madasig nga pag-transfer sang kwarta across borders kag nalink sa 11,000 ka mga bangko sa bilog nga kalibutan kag nasakop man sang SWIFT ang 200 ka mga pungsod sa bilog nga kalibutan. Suno kay isugon mas madali kuntani ang bank transactions kung wala sang ipatuman nga sanksyon. Suno diri may posibilidad nga mapatuman ang pagkakasang pila ka mga Russian bank sa SWIFT bilang sanksyon bangod halos tanan ang mga pungsod o kon nga mga pungsod nga una na nga nagapamalibad ang amat-amat nga naga-agree naman nga ipatuman ang sanksyon. Ang SWIFT ang sistema nga ginagamit sa mga bangko sang Russia sa ilang mga transaksyon sa ilang nga gas kag petrolyo worldwide. Suno kay isugon dako ang mangin epekto sang nasambit nga sanksyon sa Russia. Maapektuhan ini kaya mga bangko nila nga nagadeal sang oil kag gas amo ining ginagamit. So kasmot lang kuntani kung wala sang sanksyon, pero kung mapatuman ini kay subong daw amat-amat ang mga pungsod nga daw hesitant ang amat-amat subong nga naga-agree no, naga-approve katulad sa Germany kag France. Nabatian si Bombo International Correspondent Ramil Isugon direkta sa United Kingdom. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 37 minutos na nakaligad sa takna ng alas 6 ang gabi. Karon kadto naman kita sa aton nga balita sa hinampang. Wala na dayon ang comeback party kuntani ni Cuban boxer Guillermo Regondo matapos nga malutos ang bag-uhan nga Filipino boxer nga si Vincent Astrolobio pinaagi sa unanimous decision para sa bakante nga WBC International Bantamweight title subong nga Domingo sa Dubai Marina. Si Regondo ang madumduman nga nalutos man pinaagi sa split decision bato kay WBO World Bantamweight Champion John Real Casimero sa tinilikdan niya Agosto. Gani iluyag sini kuntani makadaog sa edad nga 41 anyos bato kay Astrolobio. Nahimo ni Astrolobio nga mapabilin sa higad sang ring ang Cuban boxer kung sa diin ini ang iya nga ginpaulanan sa mga inumol kung sa diin napatupa sini ang natuo nga inumol nga amo ang nakapatumba sa Cuban Olympian sa ikawalong round. Napadayon pa ni Regondo ang hampang apang wala ini sang nahimo bangod nahimo gihapon sang Filipino boxer nga makapatupa sang dugang pa nga mga inumol. Matapos ang napulo ka rounds ang tatlo ka mga judges ang lunsay nagpabor kay Astrolobio sa score nga 95-94 bangod sini ang record sang Filipino boxer nga naimprobar na sa 17 wins 3 losses kung sa diin 12 ang knockouts. Samtang si Regondo naman ang may record na nga 20 wins 3 losses kung sa diin 13 ang knockouts. Kag sa balita sa entertainment,
Nagapatigayon sang pag-film sang documentary ang Hollywood actor kag director nga si Sean Penn na nungod sa Russian invasion santo sa Kiev kag Hollywood publication nga Variety. Sa mga litrato nga ginrelease ang Presidential Press Service sa Ukraine sang Webes, makita ang Oscar winner nga nag-attend sang media briefing sa Presidential Office sa Kiev, samtang ginasulod sang Russia ang pungsod. Santo sa statement sang Presidential Office, ang director ang opisyal nga nagpadulong sa Kiev agud nga i-record ang tanan nga nagakahitabo sa Ukraine agud mapahibalo sa kalibutan kung ano ang matuod sa invasion sang Russia sa pungsod. Si Sean Penn ang isa sa mga nagasuporta sa Ukraine, gani pahayag sa Presidential Office nga dako ang pagpasalamat sang Ukraine sa direktor bangod sa pagpakita sini sang kaisog kag katampad. Pahayag sang opisina nga si Penn ang isa ka high-profile campaigner sa humanitarian kag political issues kung sa diin ini ang nagasugilanon sa Ukrainian political kag military figures kasubong man sa mga journalist. Si Penn ang una nga nagbiyahe sa Ukraine sang Nobyembre kag nakikita sa militar bilang preparasyon sa documentary. Santo sa Office of the President, ang direktor ang nagpakita sang kaisog nga hindi naman makita sa iban kalakip na sa mga Western politicians. Dugang pa sang opisina nga samtang nagadamo ang tawo, mga matuod nga abyan sang Ukraine ang nagasuporta sa pagpakigbato para sa kahilwayan, mas mangin madali man ang pagpugong sa mga ini sa massive attacks sang Russia. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 40 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 ang gabi. Kaginyo na nabatian ang kabugusan niya pagpanglait sang Bombo News and Views Evening Edition. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Adlaw kita sa Domingo, petsa 27 sa bulan sa Pebrero sa nga tuig 2022. Antes kita magtakop aton danay panumbalikan ng aton niya mga headlines. Sa aton nga akong top story of the day, syudad sang Bacolod kay pila ka mga lugar sa Western Visayas kag Luzon ginpaidalom sa alert level 1 humalin sa Marso 1 tubtob 15. Samtang sa balita lokal, mga negosyante sa syudad sa Bacolod ginapakamaayo kon may padalom sa alert level 1 ang syudad sumugod buwas. Mga eskwelahan sa probinsya sang Negros Occidental nga kabahin sang expanded face-to-face amat-amat na nga nagbukas. Senro nagpanawagan sa mga kandidato sa 2022 elections nga ipahanumdum sa supporters nga hindi maglansang sang campaign material sa mga kahoy. Sa balita national, mga Filipino crew sa MV Queen Namura nga naigo sang rocket sa Ukrainian waters nagapanawagan sang bulig nagikan sa gobyerno. LTFRB nagapanawagan sa DBM nga dasigon ang pag-release sang fuel subsidy sang mga driver. Transport Group nagpanawagan sa pagsaka sa plete bangod sa asod-asod nga pagtaas ang produktong petrolyo. Sa balita international, Pope Francis nagpabutyag sang concern sa pungsod Ukraine. Linibo ka mga pumuluyo sa nagkalain-lain nga bahin sang pungsod, nagprotesta kadungan sang Russian invasion sa Ukraine. British Airways ay pila ka mga airline nagikan sa United Kingdom hindi makasulod sa Russia kadungan sa pagdagdag sang sanction. Sa balita sa hinampang Cuban boxer Guillermo Regondo, wala madayon ang comeback party matapos lutuson sang newbie Filipino boxer. Kag sa balita sa entertainment, Hollywood actor kag director nga si Sean Penn yara sa Ukraine agod i-dokumentaryo ang Russian invasion. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 42 minutos na nakaligat sa takna alas 6 ang gabi. Ining aton niya mga natipon niya mga balita diri sa Bombo News and Views Evening Edition. Kag para sa katapusan, kami ang inyong mga intag balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Kakaroon sa aton nga Bombo News Analysis nga ginpadala sa aton maukod nga tagpalamati. Ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones ang aton news analysis may tigulo, ingat sang kwarta. Di na ang ginapangako sa katawhan, ila kinamatarong ang pagadampigan sa mga opisyal nga aton ginsaligan, ginpapungko sa ila palangakuan. Ini natabo sa banwa sang Manapla, mga katawhan nag-ibwal sa Barangay Purisima. Bangod sang alcohol plant nga nagatugas ang kakulba sa polusyon nga iya sini ginapagwa. Ini nga problema wala ginsapak sa mga opisyal sang banwa. Ang ila dampig na sa operator sang planta gintigana. Makaluluoy nga mga katawhan nagasala-sala. Ginalantaw nila nga taga pangapin ila na sa karon panguntra. Ano gidayan ang ginpatilaw sang amo nga planta sa mga opisyal sa banwa sang Manapla? Nga hindi nakaroon sa mga katawhan ang pagdampig nila. Ginudumayhan sang ingat sang kwarta. Ang ini nga panguna-una pananaawan ang ginpadala
ni Dennis Silio sang Manapla, Negros Occidental. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Evening Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang mga tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral
oral disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang daplala, gilayon nga magkadto sa doktor agod